sa takna sini nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakadrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Hulyo 11, tuig 2022. Sa mga kabombo naton live nga malantaong Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sang Bombo Radio Iloilo, subong man sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Pag-in-updated karon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo lang ganiwang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Ano ay hanang rason sa Department of Public Works and Highways Iloilo City District Engineering Office kasunod sa pagpanigayon sa asphalt overlay apisar nga maulano ng tiyempo sa diin nga teknolohiya naghalin. Sa dugang pa nga mga balita, ospital, public kag private, heart center, dialysis center kag lung center, hinyoon ni Undersecretary Toto Jesri Palmares sa National Government nga tukuron sa pasisini. Kag subong man face-to-face classes 100% sa Nobyembre, sandig ini sa kagustuhan ni President BBM. Ang mga local government unit ginmanduan diriyo nga pabakuron ang COVID-19 booster campaign. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, problema sa gihapon karon sa mga motorista dira sa may C1 Road sakop sa Suok Arevalo. Ining mga layaw sini, ini man gani ni layaw may mga tagiya ni ang baka. Now sa aton sini nga mga kabombo, ang makita nyo sumong sa screen nyo sa Indiana ya, istoryahan tama na karon. No? Aryo, si Juan Rodo, kalaba-laba na din may mga alagyan na dira nga kung sa din tadlong block, kag malapad ang dalan. No? 4 lanes na dira sa magtimbang sini nga bahin. Di karon, ang mga baka dira nga hinuptanan sa nga mga pumuluyo sa Suok, ginapabayaan nila. Why nila why nila ginatawag si gani? Why sila hindi sila responsable? Mga irresponsable ni. Pabayaan nila baka kung gabi nagapatunga sa dalan. Kaya mo ning nagatugas ang disgrasya, may nagbaling tuwan na ng motorsiklo. Kagabi may lang kay nadiparahan sing isa iyak ka nagamaniho sa motorsiklo. Pero ang isa iyak ka sa lakyan nakabunggo gini sa likod sa bakaw. Anong ginobra karon sa mga tagiya dira? Anong ginobra sa punong barangay? Nagapanawagan kita. Sa una pa lang iya nga kay gayunan, nga may nadisgrasya na dira, nagapanawagan na kita sa kay sa punong barangay dira. Pero do tubtob sa karon, wa isang lihok dire si punong barangay Ricardo Tugado. Wa niya ni masolusyonan, may solusyon ako karon ngayon ibaluan. Sa aton sinima kabombo, i-share ko na sa inyo. Base ko ni konsiderar man ni Kaptugado. Nag-standby si Sir Rafi Tapales direktamente karon sa sa Pag-asa Iloilo. Sir Rafi, si Bombo Chama ingod to. Yes, mayong to sa tanan, ang latest update sa panahon karong adlaw, Hulyo 11, 2022. Low pressure area ara sa kalayon sa 135 kilometros. Silangan sa Infanta Quezon, coordinates 14.3 degrees north, 127.5 degrees east. Southwest monsoon, nag-apekto man sa western section sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao, bangod sining sistema. Western Visayas, maka-experience sa magalumo ng kalangitan, may lapsa-laptang mga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat, tugay isang habagat tukon Southwest monsoon, hina tugtog kasarangang hangin halina bagat na nakatungdan, magapabilin sa Western Visayas, dagatan sa siling mga lugar, makanay tugtog kasarangan mga pagbalon. Temperatura subong na adlaw magaling sa 25 tugtog 31 degrees centigrado. Ang adlaw nagbutlak alas 5:34 kag magatunod karon sa hapon alas 6:17. Yan ang latest update sa panahon na diri sa Pag-asa Iloilo. Rapi Tapales,
maayong udto. Expectaron tagyapon Sir Rafi, may maulanon simpota. Yes, may mga pag-ulan nga sa Subong, may araga ulan dira sa may bandang Kabangkalan sa Negros. Alright, sige. Sir Rafi, thank you so much. May udto sa liwat. Okay, welcome. Detalye sa mga balita karon bantayan sa parang nga pagpalayag sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sa cholesterol bagod nagakontain ini sang Na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Hulyo 11, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ilang kumpanya po ng langis sa inilabas na ang presyo ng kanilang ipatutupad na rollback bukas. Ayuda at fuel subsidy naman para sa mga panadero iminungkahi sa gobyerno. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos tiniyak na hindi madidiskaril ang timeline ng mga programa sa first 100 days sa pwesto sa kabila ng pagpositibo sa COVID-19. Higit 2 million pesos na halaga ng shabu na sabat sa isang babaeng visitor ng New Bilibid Prison. Ang Department of Finance isusulong naman sa 19th Congress ang mga pending na tax bills ng nakaraang Duterte administration. At halos 1 million na 4-piece beneficiaries naman matatanggal sa listahan ayon yan sa DSWD. At yung labi po ni dating CBCP President Lagdameo na cremate na po, public viewing ay magsisimula raw bukas. International news, U.S. Secretary of State Antony Blinken bumisita sa Tokyo, Japan. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inilabas na po ng ilang kumpanya ng langis ang presyo ng kanilang mga produktong petrolyo na mayroong rollback bukas. Ang Petrogas ay magpapatupad ng big time rollback epektibo alas 6 ng umaga bukas. May tapyas ang kanilang produktong diesel na 6 pesos at 10 centavos kada litro, habang sa gasolina naman ay 5 pesos at 77 centavos ang ibababa. Parehong oil price rollback din ang ipatutupad ng clean fuel. Epektibo po yan alas 8:01 naman ng umaga. Parehong rollback din ang ipatutupad ng sea oil, epektibo alas 6 ng umaga bukas. At maging yung kanilang produktong kerosene ay may rollback din na 6 pesos at 30 centavos kada litro. Una rito, sinabi nga po ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abada noong nakaraang linggo na asahan daw ngayong linggo itong malakihang oil price rollback. Kabilang sa mga nakikita ng energy official na rason sa adjustment, itong lockdown sa Shanghai, China, interest hikes sa ilang bansa, ang banta ng recession na posibleng maging daan daw para magkaroon ng demand destruction. Dapat magbigay ng tulong at fuel subsidy ang gobyerno sa mga gumagawa ng tinapay sa Pilipinas, ayon yan sa isang flour millers group sa gitna ng pagtaas ng presyo ng trigo at iba pang raw materials sa buong mundo. Sinabi ng Executive Director ng Philippine Association of Flour Millers Incorporated na si Rick Pinca na mga panadero ang nagdadala ng bigat ngayon ng pagtaas ng presyo ng trigo at gasolina. Ang mga taripa sa iba pang raw materials para sa pagluluto ay dapat ding bawasan. Patuloy na tiniyak ni Pinca sa publiko na may sapat na supply ng harina ang Pilipinas. Dagdag pa nito na sapat ang supply at hindi magkukulang ang bansa. Ang nangyayari lamang anya ay mataas ang presyo ng harina at dahil dito ay tataas ang presyo ng pandesal dahil sa demand sa world market para sa trigo. Sa iba pang mga balita, good news naman dahil pinalawig ngayon ng Supreme Court ang inisyal na application period para sa 2022 bar examinations na nagsimula noong June 13 at magtatapos sana sa July 15. Sa Biyernes po yan ngayong taon. Sa isang pahinang bar bulletin na pirmado ni Associate Justice at 2022 Bar Examinations Chair Alfredo Benjamin Caguiwa na may petsang
Hulyo 11 ngayong taon. Sinabi nitong ang application period ay papalawigin pa hanggang Agosto 15, araw po ng Biyernes. Ayon kay Kagiwa, ito ay dahil sa variance ng academic calendars ng iba't ibang law schools dito sa Pilipinas. Ilan daw kasing law school ay magsasara ng kanilang academic year ng mas huli kumpara pa rin sa ibang mga law schools, at ang pagsasara ay mas huli pa sa original application period ng mga gustong kumuha ng bar examination. Dahil dito, para mabigyan daw ang lahat ng mga interesadong law graduates ng sapat na oras para makapaghanda at magsumite ng kanilang documentary requirements, ay pinalawig ito ng Korte Suprema. Siniguro naman ni Kagiwa na mayroong sapat na oras ang iba't ibang opisina ng Supreme Court para iproseso at i-verify ang aplikasyon ng kanilang tatanggapin. Samantala, kumustahin natin, may epekto kaya itong sa 100 days sa pwesto ni Pangulong Marcos matapos pong dapuan ng COVID-19? At nasa linya si Bombo Dennis Hamito. On track umano ang mga plano ng Marcos administration at hindi madidiskaril yung kanilang target para dito sa first 100 days ng kanyang panunungkulan. Partikular na yung mga programa para sa bawat ahensya ng gobyerno na pinasimulan na nitong nakalipas na mga araw, lalo na nitong nakalipas na unang linggo ng kanyang panunungkulan bilang presidente ng Republika ng Pilipinas. At yan ay kahit nagkaroon ng ilang antala doon sa mga aktibidad, ngunit hindi naman ang kabuuang mga proyekto ang maapektuhan. Dahil kahit naka-isolate, tuloy-tuloy naman ang pakikipagpulong ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa kanyang mga miyembro ng gabinete, pangunahin na doon sa mga ahensya ng pamahalaan na may malaking concern at may mga kinakailang aksyon sa ganitong panahon. Narito ang bahagi ng mga pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kahit pareho lang yung aking ginagawa, iba ang pakiramdam. Sunod-sunod din ang ating mga meeting. Ngayong linggo ay isinagawa namin ang aming unang cabinet meeting. It was the first time na nakapagpulong kami as one group. Marami kaming natalakay, lalo na yung tungkol sa pagtugon natin sa pagtaas ng presyo ng langis, pagbabalik ng face-to-face classes, ang pagpapalakas ng ating food security. At syempre, ang pagpapalawig pa ng ating vaccine campaign. Napakahalaga ng booster shot, lalo na ngayon, tumataas na naman ang mga kaso at ibabalik na natin ang mga estudyante sa face-to-face. Yung pag-appoint naman ng ating mga magiging liderato sa bawat departamento at ahensya ay tuloy-tuloy pa rin. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inilabas niya ang naturang video Bombo Gerald Bombo Jane habang siya ay nananatili sa isolation area o humiwalay muna doon sa kanyang pamilya at iba pang nakakasama niya sa Palasyo Malacanang habang siya ay nagpapagaling mula sa COVID-19 na na-detect nga nitong nakalipas na linggo. So inaasahan na yung mga preparasyon kasama na yung SONA preparation ay hindi raw madidiskaril, hindi maapektuhan. So tuloy-tuloy lamang ito kung may mga pagkakataon na sinasabing may mga pulong na kinakailangang daluhan ay through online o virtual muna ang mangyayari dito, Bombo Gerald, Bombo Jane, dahil yan ay parte naman ng mga hakbang na ginagawa ng Palasyo Malacanang, yung mga adjustment dahil yan ay kinakailangan talagang tugunan upang hindi totally ay maapektuhan ang operasyon, lalo't kakasimula pa lamang ng Marcos administration. Bombo Gerald? Kaya nga, Bombo Dennis, so ngayong araw mayroon ba siyang aktibidad na idadaan na lamang sa virtual or itong Zoom meeting na nauuso naman ngayon kahit sa iba't ibang mga kumpanya nga, Zoom meeting na lang yung ginagamit, Bombo Dennis, kapag gusto nilang makapanayam or makamiting yung kanilang mga empleyado, Bombo Dennis? Yes, particular na doon sa Department of Agriculture sapagkat siya yung umaakto rin, nakalihim doon. So yung mga director, yung mga undersecretaries, assistant secretaries, ay doon muna yung kanilang mga pag-uusap-usap, Bombo Gerald. Lalo't Lunes ngayon, dapat may flag raising ceremony, may mga aktibidad. Ang iba't ibang ahensya, yun nga lang, hindi niya mapaunlakan dahil siya ay kinakailangan manatili sa isolation area sa loob ng 7 araw. So magtatapos yan bago sumapit yung susunod na weekend, Bombo Gerald. So yan yung mga adjustment pero smooth sailing naman daw
ayon dito kay Secretary Trixie Cruz Angeles batay sa kanilang mga pahayag. Pagkatapos ng isolation, syempre mag-antigen test pa ba or RT-PCR test si Pangulong Marcos bago ulit siya makabalik sa kanyang trabaho at pwede na siyang lumabas, Bombo Dennis? Well, depende kung i-recommend ng kanyang doktor. But usually, ay yung period naman ay pagka na-consume na yung pananatili sa isolation area. Pagkatapos may test na ginagawa. Kagaya din dun sa pinuno ng Department of Justice, meron din siyang antigen test na ginagawa. Actually, halos araw-araw daw. Pero kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., posibleng isagawa yung another antigen test pagka natapos na yung period ng kanyang isolation. So, antabayan na natin kung anong magiging resulta. But so far, nagpapakita naman ng magandang improvement mula doon sa dating nararamdaman niyang lagnat. Ngayon ay unti-unti na itong humuhupa, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya, mahigit 2 milyong halaga ng shabu nasabat sa isang babaeng bumibisita raw sa New Bilibid Prison habang ang Department of Finance isusulong sa 19th Congress ang mga pending na tax bills ng nakaraang Duterte administration. At yung labi po ni dating CBCP President Lagdameo ay na-cremate na at itong public viewing ay magsisimula raw yan bukas. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Haharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isang bisitang babae po nakuhana ng mahigit 2.3 million pesos talaga ng shabu sa New Bilibid Prison. Kilala po ni Police Brigadier General Himili Macaraeg, ang District Director ng Southern Police District, ang suspect na si Raquel Arciaga Zuniga, 33 years old, at residente ng Marasaga Street sa Tatalon sa Quezon City. Nahuli si Zuniga ng Inmate Visitation Service Unit ng Bureau of Corrections. Tinangkaraw ng suspect na itakas ang 4 na transparent plastic bags na naglalaman ng methamphetamine hydrochloride na mas kilalang shabu at merong street value na 2,380,000 na kung alauna kahapon po yan sa area ng inmate visitation sa maximum security compound ng NBP doon sa Muntinlupa City. Base sa inisyal na report, nagsasagawa raw ang mga personnel ng Inmate Visitation Service Unit ng itong Bucor ng body search sa lahat ng mga PDL visitors ng maximum security compound na nagresulta sa pagkakaaresto ni Zuniga. Nakuha sa kanya yung 4 na improvised na white envelope na binalot ng scotch tape at naglalaman ng 4 na transparent plastic bag na mayroong timbang na 350 grams. Sinabi naman ni Macaraeg na laging pinapaigting ng SPD ang kanilang koordinasyon sa Bureau of Corrections at Bureau of Jail Management and Penology para maharang ang mga illegal drug activities sa NBP maging sa iba pang mga detention cells at facilities. Samantala, ibinaba na ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ngayong araw ang alert status ng Taal Volcano mula level 2 at naging level 1 na. Sinabi nito na ang pagbaba sa alert status ng Taal Volcano ay sinasalamin ang pangkalahatang pagbaba sa antas niya ng parameter ng pagsubaybay. Sa nakalipas na 2 buwan ng pagsubaybay sa Bulkang Taal, naobserba ng PHIVOLCS ang baseline volcanic earthquake activity, stabilizing ground deformation ng Taal
Taal Caldera at Taal Volcano Island edifices at mahinang degassing at surface activity sa main crater. Naitala ng PHIVOLCS ang pagbaba sa pang-araw-araw na average ng volcanic earthquakes mula sa 7 kaganapan kada araw sa pagitan ng January 1 at May 31, 2022. Gayunpaman, wala itong natukoy na lindol mula noong June 13. Bukod dito, napagmasdan din ng PHIVOLCS ang mas mababang sulfur dioxide emissions na ayon sa humihinang degassing mula sa magma sa ilalim ng Taal Volcano Island at ang bulkan na gas na mahusay na nasipsip ng pangunahing Crater Lake at ng nakuwang hydrothermal system ng Taal. Gayunpaman, ipinunto ng PHIVOLCS ng Alert Level 1 status ay nangangahulugan na ang bulkan ay nasa abnormal pa rin ang kondisyon at hindi dapat bigyang kahulugan na huminto na ang kaguluhan o nawala na ang banta ng isang pagsabog. Samantala, mananatili pa ring work from home si Justice Secretary Crispin Boying Remulla kahit 2 ulit raw itong nagnegatibo sa isinagawang antigen test. Matatandaang si Remulla ay nagpositibo sa COVID-19. Halos kasunod ng pagpositibo rin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Para sa kalihim, kailangan pa rin niyang sumunod sa quarantine protocol na 7 araw ang magiging isolation period. Samantala, sinabi po ni Attorney Jose Dominic Clavano ng Office of the Secretary na si Secretary Remulla ay nagbabalik sa trabaho o magbabalik sa trabaho po sa Huwebes. Maging ang mga may close contact sa opisyal ay pinag-isolate din kahit nagnegatibo sa isinagawang COVID test. Ang Department of Finance mayroon daw isinusulong sa 19th Congress at ma-report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, eto hindi pa may turing na patay na yung mga panukalang batas na hindi na ipasa noong nakaraang Duterte administration. At katunayan, kaugnay nga niyan, Bombo Gerald ay tiniyak ni Finance Secretary Benjamin Diokno na isolong nito sa 19th Congress ang pagpasa sa nakabinbing tax reform packages ng Duterte administration, partikular sa real property valuation at pagpapasimple ng financial taxation. Kasabay ito ng pahayag ni Secretary Diokno na pagsuporta sa panukalang buwisan ang digital services at transactions para matiyak na patas at equitable ang tax system sa bansa. Sinabi ni Diokno na kung bibili nga sa mga ordinaryong bilihan ay may binabayarang buwis. Kaya marapat lang na buwisan din ang mga transaksyon sa online. Ayon pa kay Secretary Diokno, hindi naman ito nangangahulugang mangolekta ang gobyerno ng karagdagang buwis, bagkus sisimplehan lamang ang tax system sa bansa. Sa ilalim ng nakaraang Duterte administration, kabilang sa naipasa sa Kongreso ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion Act o yung TRAIN Law at Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o yung CREATE Law na nagpapababa sa income taxes ng mga individual, ng mga manggagawa at mga korporasyon. Narito pa ang dagdag na pagpapaliwanag ni Finance Secretary Benjamin Diokno. Services, I think it's only fair na dapat itatax natin yon, hindi ba? Kasi kung if you were going to buy it from the regular stores, nagtatax ka, ay bakit naman pagka digital hindi ka magtatax, no? Di ba? I think in the sense of fairness, dapat magkaroon ng tax. Especially, medyo, if you really think about it, yung mga nakakaangat ang sila nakakakuha ng mga ganyan, digital payment. Yan yung bahagi ng pahayag ni Secretary Benjamin Diokno ng Department of Finance na siya rin ay dating governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas na nagsusulong doon sa tinatawag na digital payment at transactions noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Bombo Raymond. Yes. Nauuso na yun yung digital transaction sa ngayon. Mayroon ka lang number doon sa cellphone, yung
pwedeng i-transfer na yung pera, Bombo Raymond. So yan yung balak din nilang buwisan talaga, Bombo Raymond. Yun yung mga padala sa magitan ng mga kumbaga mga services, Bombo Gerald. At tama ka dyan, yung kilalang-kilala rin, yung ginagamit ngayon, yung pinakamadali, yung GCash, at ilan pa, yung mga sa online selling. So karaniwan ng ginagamit na mode of payment ay digital payment na. So sabi ni Secretary Jokno, to be fair, dahil kung ikaw nga bibili ka dyan kay Ate Olive, may buwis kang binabayaran. So dapat din, ganoon din kung ikaw ay bibili o may transaksyon sa magitan ng digital, Bombo Gerald. Hindi kaya mahirap i-monitor ito, Bombo Raymond, dahil digital itong gagamitin sa pagbubuwis, or itong digital yung bubuwisan na Bombo Raymond? Well, alam na alam yan ng Bangko Sentral ng Pilipinas, yung mga ganyang mga financial transactions, kung paano nila, kumbaga, hahabulin pagbayarin ng buwis. Alam yan ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas, Bombo Gerald. Katuwang yung DICT at ang BIR. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, tiniyak ngayon ng Armed Forces of the Philippines na well-protected ang mga dati at kasalukuyang lider ng bansa kasunod ng assassination ni dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Sinabi po ni AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar na may 2 security groups ang full force para siguruhin ang kaligtasan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte Carpio. Kinabibilangan ito ng Presidential Security Group or PSG at Vice Presidential Security and Protection Group or yung VP-SPG. Inactivate na raw ito ng AFP para sa kaligtasan ng pamilya ng Pangulo at Pangalawang Pangulo. Maliban sa mga naturang units, karagdagang security personnel din ang i-deploy sa mga lugar kung saan bibisita ang Presidente at Vice-Presidente. Dagdag ni Aguilar, ang PSG at VP-SPG na raw ang bahala sa mga security setups na kanilang gagamitin para siguruhin ang seguridad ng 2 mataas na opisyal ng pamahalaan. Noong Biyernes nang barilin na itong longest serving Prime Minister ng Japan na si Abe habang nagbibigay ito ng kanyang campaign speech sa Nara City doon sa Japan. Sa iba pang balita, nilinaw ni Secretary Erwin Tulfo na ang Department of Social Welfare and Development ay hindi na mamahagi ng mga relief goods sa pamamagitan ng non-government organizations o NGOs. Anya, labag sa batas ng kagawaran ng pamimigay ng mga relief goods na idadaan sa NGOs at hindi idirekta sa mga tao. Nagbigay ng reaksyon si Tulfo sa isang larawan ng balita ng relief operations ng Angat Buhay para sa mga biktima ng flash flood sa Bunawi, Ifugao, kung saan makikita ang mga kahon na may markang logo ng DSWD na di umano'y naglalaman ng mga relief goods. Batay sa inisyal na investigasyon ng DSWD, sinabi ni Tulfo na lumilitaw na pinagsama pala ng lokal na pamahalaan ng Ifugao ang Angat Buhay relief items at ang DSWD food pack sa isang bodega bago ang pagkuha ng larawan. Magugunita ang Angat Buhay, isang NGO na inilunsad yan ni dating Vice President Leni Robredo noong July 1. Halos 1 milyong benepisaryo naman ng Pantawid Pamilya Pilipino Program ang aalisin na sa listahan ng mga target na social assistance recipients. Ayon po yan sa Department of Social Welfare and Development ni si Secretary Erwin Tulfo. Sinabi ni Tulfo na tatanggalin ng DSWD ng 3 hanggang 4 na linggo para matapos ang paglilinis ng listahan na mayroong humigit kumulang 4.4 milyon na benepisaryo. Dagdag pa nito na ang mga nabakanteng slata para sa Conditional Cost Transfer Program ay ibibigay sa mga bagong benepisaryo dahil maraming aplikante ang nasa waiting list. Sa pagbabantay sa survey ng DSWD, sinabi po niya na nasa 15 milyon na katao ang nasa ilalim ng linya ng kahirapan sa bansa.
Anya inutusan siya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na linisin ang listahan ng mga benepisaryo sa gitna na rin ng mga ulat na may mga benepisaryo ng 4Ps na may kaya at ginagamit ang cash assistance sa pagsusugal. Tinutukoy ng DSWD ang mga benepisaryo ng 4Ps at iba pang social assistance programs sa pamamagitan po ng National Household Targeting System nito para sa poverty reduction o ang listahan. Mga bagong miyembro raw ng 19th Congress sumailalim na sa 3-day executive course on legislation at nasa Kamara si Bombo Anali Soberano. Ilalim nga sa 3 araw na orientation on executive course on legislation ang mga bagong miyembro ng 19th Congress. Ito na ang ikatlong batch na sumailalim sa orientation. Ito ay paghahanda sa mga bagong miyembro ng House of Representatives sa kanilang magiging role sa legislation. Ang nasabing orientation ay inorganisa ng House of Representatives, Office of the Secretary General sa pakipagtulungan ng UP National College of Public Administration and Governance Center for Policy and Executive Development. Kabilang sa mga mahahalagang topics na tinatalakay ngayon ay ang public policy, legislative process, budget process, citizen and media management, works of legislative committees, and parliamentary rules and procedures. Speakers ay sina Dean Dan Sagi na magsasalita kaugnay sa public policy, legislative process, si Honorable Lawrence Defensor, Professor Ronilo Balbiran, Honorable Isidro Ungab, Honorable Mariano Vittorio, Attorney David Robert Amorin, Honorable Xavier Jesus Romualdo, Honorable Mark Leandro Mendoza, Honorable Jericho Jonas Nograles, Dr. Edna Estefana Co. at Dr. Rachel Khan at Dr. Julius Gorospe. Pagkatapos ng orientation, magkakaroon ng mock plenary session ang mga ito. Ang unang batch ay binubuo ng 24 na baguhan at returning congressman. Ang second batch ay nasa 51, habang ang third batch ay nasa 58. Ito na ang huling batch na sasailalim sa orientation. Samantala, sa darating na July 25, ang kauna-unahang sona naman ni Pangulong Bongbong Marcos. Mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung labi po ni dating CP President Lagdameo ay nakremate na raw at yung public viewing magsisimula na po yan bukas. At may report ang Bombo Radio Iloilo. Itinakda na ang public viewing ng namayapang si dating Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP President Archbishop Emeritus Angel Lagdameo. Ito ay kasunod ng pag-cremate ng kanyang mga labi matapos pumanaw noong Biyernes dahil sa komplikasyon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Monsignor Militon Oso, Direktor ng Haro Archdiocese Social Action Center o JSAC, sinabi nito na sa ngayon nasa St. Vincent Ferrer Seminary ang mga abo ni Lagdameo para sa private viewing na mga kasamahan nitong pari. Bukas, Hulyo 12, las 11 ng umaga, dadalhin ang urn ni Lagdameo sa Haro Metropolitan Cathedral at susundan naman ang misa las 12:15 ng hapon. Matapos ito, gaganapin ang public viewing na magtatagal hanggang Hulyo 19. Sa nasabi ring araw, may gaganaping funeral mass las 9 ng umaga. Nanawagan rin ang simbahan na ipagdasal ang namayapang arsobispo. Our father, our brother, and the son of the church, Archbishop Angel Lagdameo, his mortal remains are now at the chapel of St. Vincent Ferrer Seminary, and we earnestly ask you to say a prayer for his eternal repose. He is a good father to the Archdiocese, a good brother to everyone, and a good son of the church. Si Monsignor Militon Oso. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cristiano Echanova Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Dating overseas Filipino worker naman na nakuhanan ng 100 million pesos na halaga ng shabu o 102 million pesos na halaga ng shabu, nakatakdang sampahan ng kaso. Alamin na ang detalye sa report ng Star FM Cebu.
Nasa kustudiya na ngayon ng mga otoridad ang isang dating OFW matapos maarasto sa isinagawang buy-bust operation noong Sabado ng City Intelligence Unit sa Barangay Pusok, lungsod ng Lapu-Lapu, kung saan nakumpiska ang 15 kilo ng hinihinalang shabu. Nakilala ang naarasto na si Grace Huntilla, 31 anyos at residente ng Barangay Mactan ng nasabing lungsod. Na-recover mula sa posasyon ng suspect ang isang trolley luggage kung saan isinilid ang 15 piraso ng Chinese tea bag na naglalaman ng pinaniniwalaang shabu at tinatayang nagkakahalaga ng 102 million pesos. Inihayag ni Police Colonel Arnel Banzon na 3 linggo po manong isinailalim sa surveillance si Huntilla bago ikinasa ang operasyon. Napag-alaman din na mula sa Mindanao ang nasabat na shabu at iimbestigahan pa ng pulisya kung sino ang supplier nito. Nilinaw naman ni Banzon na hindi ito konektado sa mga naunang naarasto kung saan nasabat din ang 15 kilo ng shabu. Itinuturing pang regional level high-value individual ang naaresto at makapag-dispose ng droga sa mga lugar ng Central Visayas. Nahaharap ngayon ng suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Part sa mga follow-up develop for about mga 2 weeks. Bahagi ng pahayag ni Police Colonel Arnel Banzon, Direktor ng Lapu-Lapu City Police Office. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Oras sa buong kapuluan, 29 minuto na po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Dumating ang kalihim ng Estado ng Amerika na si Antony Blinken sa isang hindi nakaschedule na pagpunta sa Tokyo, Japan upang personal na mag-alok ng pakikiramay sa pagpatay sa dating punong ministro na si Shinzo Abe. Ang nangungunang diplomat ng Amerika ay dumaong sa base military ng Yokota at nakatakdang gumawa ng maikling paglalakbay sa nasabing kabisera upang makita si Prime Minister Fumio Kishida at ipahayag ang kanyang kalungkutan. Si Abe ang pinakamatagal na punong ministro ng Japan na sumusuporta sa matibay na ugnayan sa depensa at pampolitika sa Amerika, na binaril sa panahon ng kanyang campaign speech noong Biyernes sa isang napakabihirang gun crime sa isa sa pinakaligtas na mga bansa sa mundo. Nauna nang pumunta si US President Joe Biden sa tirahan ng Japanese ambassador para lagdaan ang condolence book. Nagpa siya si Blinken na huminto sa Tokyo dahil bumisita siya sa Southeast Asia. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News sa Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Ilang kumpanya ng langis sa ilabas na itong presyo ng kanilang ipatutupad na rollback bukas. Ayuda at fuel subsidy para sa mga panadero iminungkahi sa gobyerno. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos tiniyak na hindi na madidiskaril ang timeline ng mga programa sa first 100 days sa pwesto po sa kabila ng pagpositibo sa COVID-19. Higit 2 million pesos na halaga ng shabu naman na sabat sa isang babaeng visitor ng New Bilibid Prison. Ang Department of Finance isusulong sa 19th Congress ang mga pending na tax bills ng nakaraang Duterte administration. At halos 1 million na 4-piece beneficiaries matatanggal sa listahan ayon yan sa DSWD. Labi naman ni dating CBCP President Lagdameo na cremate na po ang public viewing, magsisimula raw bukas. At sa ating international news, US Secretary of State Antony Blinken bumisita sa Tokyo, Japan. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Sa takna sininga, las 12. Balik diri sa pagapangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining pagapangalagad sa Bombo Hanay sa udto, no? Subong sa aton sining pagapangalagad mga balita kag impormasyon aton sining pagaistoryahan diri sa aton sining palatuntunan. Unahon naton diri ining latest development karon
kung madumduman ninyo, nagpakigangot kita sa sangdamlag lang, no? Kay Vice Mayor, then Vice Mayor, and now Department of Agrarian Reform Undersecretary Jessry Palmares. Kagaya sini nga ginambal, no? Nga antes siya magbiya bilang vice mayor sang syudad sang Pasig, baga balik ini siya anay kag magahinon-anon sa mga pumuluyo sang syudad sang Pasig. Sa aton sinikaronia nga mga kabombo. Sa nangin flag ceremony sang Pasig City Government, sinigila mga aga, dito gin plastar tanan ni Vice Mayor Jessry Palmares or ni Undersecretary Jessry Palmares ang iya sining hinimuan kaupod sang mga opisyales man sang syudad sang Pasig sang tion nga ini siya ang nangin alkalde, vice alkalde kag nangin alkalde liwat. Ang kayuhan nga nadulot sa mga proyekto bulig nagikan iya sa foreign investments sa aton sinikaron niya nga mga kabombo kag special projects man initanan gin share ni Undersecretary Jessry Palmares sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Pero pamatian naton ang ulihing nga bahin sang mensahe ni Department of Agrarian Reform Undersecretary Jessry Palmares kay ginakabig yang destiny ini sang bugos ka syudad sang Pasig agod nga mas mangin progresibo kag makaangkon sang mga programa sang gobyerno direktamente, no, sa national government. Yari ang kabahin sang mensahe ni Department of Agrarian Reform Undersecretary Jessry Palmares. You cannot control separation. It hurts, but you have to. Istorya kami ni Donoy Stephen, Manakon Ped. If this is real, we will take this chance because the opportunity that will come to us will definitely benefit the people of City of Pasig. The first step that we can do is to be near to where the plans and programs are. I can be there to help and facilitate. Daw pangabuhi daya nga kung sinanay mo maobra sa gwa abroad or elsewhere, he has to do it because she or he felt that this is for the good of the family. I have been given this chance. Couple weeks, they called me up. We will have to make this bold step to share and to help, to assist and facilitate. This is my destiny. This is Pasig's destiny. You know what the President asked in the first cabinet meeting? Naghambal ka na kanakon si Inday Sara ay nag-imaw kami to sa opisina na. Naghambal si Presidente, tawagan niyo si Jessry Palmares sa Pasig because if he wants to be part of the team, let him know now, select whatever ang iyang ana nga gusto. And that gave us a very, very happy heart that he has considered our city in his part of his career as president. I have talked to them and I will convince them that we will build a hospital, private and public hospital, that will support everyone, that it will have problems. I have talked to them and shared to them that the heart center, lung center, and kidney center for Panay Island will be here in the city of Pasig. I will ask them to put national offices here in our city. Hopefully, all other offices such as PCSO and all other offices
that will be in place in Panay Island. I will see to it that whatever has not been accomplished, dayang plaza ka dyan, 2018 ko dyan inumpisahan, hindi dyan anak ka syudad Korta, anak dyan ka Department of Budget and Management. DBM funded this plaza. It is a year in, year out project. Hindi dyan one shot, that's why nga mahinay, pero kada tuig, amat-amat. I will see to it that this will be done and be finished. With our support, with our additional support nga mapanami ya aton nga lugar diya sa syudad. Hoping and praying that each one of us will be safer, will be guided to serve, to protect the interests of our people. God willing, I will be this instrument to pursue and help and bring Pasig to its greater heights. Aton nga Mayor, Nonoy Stephen, and with the rest of the City Council, will see to it that we will all be guided. God bless us all. Let us pray hard. This is not a goodbye or a farewell, but this is a step forward to make our city a better place to live in. Salamat sa inyong ayod. Lahat ng naga sa dating natanan. God bless us all. God bless. Salamat din sa inyo. I will see you every now and then here in the city of Pasig. Thank you. Si Undersecretary Jessry Palmares, hindi kuno adto goodbye ining appointment niya sa bahin sang Department of Agrarian Reform, kundi isa iya ka step forward. Agod nga ang Pasig City mangin isa sa mga bantog kag maayo iyang istaran nga syudad nga lugar diri sa probinsya sang Iloilo. Ano mga plano karon ni Undersecretary hingyoon niya nga kung pwede, no, nga mapatindugan sa public kag private hospital, lung center, kidney center kag heart center ang syudad sang Pasig. Isa man sa mga ginabida ni Agrarian Reform Undersecretary Jessry Palmares ang bloodletting activity bala kagapag angkon man sang talatapan sang Philippine Red Cross sa syudad sang Pasig. As a matter of fact, ang bloodletting activity ever since, no, nangin partner kita dira sa Pasig City Local Government Unit. Sa aton sini nga mga kabombo nga kung sa diinti dako sining importansya sang dugo pag-angkon sang bastante sini nga supply sang dugo, no, sa aton sini nga mga kabombo. Kay sa mga payag pagani ni Mayor ni Undersecretary Palmares, sila nga bisan may kwarta ka inugbayad sa processing sang dugo kung wala ti dugo, way gyapon sang way kikaw gyapon sang may mahimo. So kung may bastante kita yang supply sang dugo dire, may talatapan ng Red Cross dito sa may syudad sang Pasig, mas mahapos ina para sa mga pasinhon nga nagakinahanglan sang dugo. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, amo niyang pilagid lamang sa mga mensahe karon ni Undersecretary Jessry Palmares sa ginpatigayon sini kagainang mambal naton, hindi man ni sini farewell no, kundi do iya sini nga mensahe sa ginpatigayon nga flag raising ceremony kagina dito iya sa may syudad sang Pasig. 42 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 driman sa pagpangalagad sang bombo hanay sa udto. Standby kay tingwan naton nga malabot ang linya karon sang bag-o sini iyang Department of Agrarian Reform Undersecretary. Sa dugang pagid sini niya nga posible mapalabot nga minsay kag mga plano tinutuyo, no, sa iya sini nga pagpanerbisyo bilang Undersecretary sa Department of Agrarian Reform. 42 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining alas 12 driman sa pagpangalagad sang bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Dako man sini karon niyang oportunidad para iya sa kay Undersecretary Palmares ang ginhatag sa iyang katungdanan sa bahin karon sang BBM administration. Kaya mako ni mo banwati patawgan ini siya kag ginambalan nga siya ang una sining mga
pili no sa kun anuman nga posisyon ng iya sining luyag nga pungkuan bilang kabahin sang cabinet ni President BBM. Tigilayon nga nagbalik pa Metro Manila si Mayor or si Undersecretary Palmares. Sa aton sinima kabombo, anyway, balik-balikan naton ining linya niya karon kay as of now unavailable pagid si Undersecretary Palmares. Balik siya dayon paghatag diri sang mensahe sa tubang sa mga pumuluyo nga sadto gin panerbisyuhan niya sa malawig sining ation. Ini siyang gilayon nga nagbalik sa Metro Manila karon agud iya nga magtungod na sa iya sining bago nga responsable kag katungdanan bilang Department of Agrarian Reform Undersecretary. 44 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga las 12 driman sa pagpangalagad karon sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, istoryahan naton anong nagaklinabo karon sa aton sini nga mga dalanon kay bag-o pang aton sini nga mga konkrito sini nga dalan ginpang aspaltuhan na no kaga ang pagpang inspalto ambot kung sa diin nga teknolohiya gin base nga pagbutang mo sang aspalto tabuon mo man nga tsimpo sang tingulan sadtong tsimpo sang taglinit way man sila nagpang ispalto subong anay kay ara ng tsimpo sang tingulan among pag-asphalt overlaying nila sang Department of Public Works and Highways Iloilo City District Engineering Office ti-kunti buho-buho no ang resulta sang mga dalan nga gin-asphalt overlay luhob-luhob duguyasang kilala ko sa diin nga teknolohiya nag-ilog. Istoryahan naton karon sa aton siniparay nga pagpangalagad sa gyapon diri sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos sang pila ka importante nga mga panumdumang oras. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional.
Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna sini karon nga alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Rexy Teves. Sa aton sining mga kabombo nung plastada sining asphalt overlay sa Iloilo City District Engineering Office. Nga bala nila nga chimpo na sang tingulula na mo pag asphalt overlay nila. Why sang way nga daan nga sang chimpo sang tagilinit why sa nag-asphalt overlay. Ang pamangkot sa din niyang technology naghalin sa aton sining mga kabombo kundi nagbuho-buho, nagkalapudpod. Sa aton sining mga kabumbo nangin mabalod ang mga dalanon nga mga konkrito nga gin-asphalt overlay. Por Diyos por santo kanamit turno. Ti anong plastada sini Banwa. Istoryahan naman karong party sa bag-o nga 1,000 ni Bla. Kay damo ang napaslawan sini Banwa matapos giti ginbutang nila sa ila sini Keita ining Keitang gamay Bla. Kay tabla masami mo makita ang pilo-pilo na nga gamay. Binutang nila dira, ti karon nagpilo man. Ti tapos anay kay bayad nila hindi na mabaton. Ti kumadumduman ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagpahayag diri Banwa nga ining bag-o nga bill si 1,000 dapat ano giniya? Dapat tapan gini kag why ni nagano Hindi ni siya matiko-tiko, bla. Di matiko-tiko. Why kagitsang dapat sining Brown siya? Kay kon may ara lang siyang diferensya at hindi na baton. Sa aton sin Makbumbo. Istoryahan na karon kami isaya ka netizen. Naging butang niya sa frame. Naging butang niya sa bagya. Naganti sa magbayad. Tigin kakasya na yung frame Kagamot to pagbayad. Istoryahan na dugang sa aton sin nga pagpangalagan. Check tayo si Bombo Rex Teves. Bombo Rex, anong rason nga bisan mo lano ng simpo nag-asphalt overlay ang Iloilo City District Engineering Office. Sa report, please come in. Bumisab magpadayon ang Department of Public Works and Waste o kung DPWH Iloilo City First Engineering District Office sa mga naguguluba. Iloilo City District Engineering Office ang First Engineering District. Lain man na siya? Bumbutsab ang dire dampino ang distrito ni sa hindi ni sa balnga region na Bumbutsab. Iloilo City District Engineering Office. Yes. Sa mga nagaguluba nga dalanon nga obra sa asfalto Bumbutsab. Sa nabaton man di sa ngayon sa Bumbutsab nga sa tinion kano nga mga pag-obra nila tagululan man mismo daw gapanilite. As interview sa Bombo Radio kay Engineer Edward Joseph Sodario, Engineer 2 sa DPWH Iloilo City First Engineering District Office, iyagin payag sa pag-ubra nila sa asphalt overlay sa bayan sa Mansaya Lapos ay tikon gid sang panimitiyon nga tsimpo kag ginaulat lang gid nila nga maging maayo ang panahon o kuning tsimpo para ipadayon ang nauntat nga proyekto. Ilabi ni gid sa bayan sa nasambit nga lugar Bumbutsab. Ang dugang pa ni Sodario, nakita naman nila sang ligad nga inadlaw sa pag-site visit nila sa nagakanilain ng mga proyekto. Ginaplanuhan naman nila Bumbutsab nga ipag-repair nila sa gilayon kay tungod nagaulat sila para sa gingabaw nagaulat sila Bumbutsab sa maayo nga panahon. Ang asphalt overlay temporary lang ni ini nga magalawig sa 5 ka tuig kag magatapos ini sa pag-isla naman nila nga konkreto sa pagkatapos ng 5 ka tuig Bumbutsab. Sa aton di pagpanisayon kay Engineer Edward Joseph Sodario ang kadugayon sini temporary lang ni kanang Bumbutsab ang asfalto kano tapos magaulat naman kita liwat nga after 5 years pag-isla naman sang konkreto. Pero kung libaw
kung kita di sa publiko ti makapanumdum kita bumutyam nga 4-5 years ti lawig na gidi makapanumdum kita nga base na permanente ay sa siningi bayan atong pamatian si Engineer Edward Joseph Sudario. District, sir, Iloilo City District Engineering Office ang project. Sa Mansaya sa Ang asphalt overlay sa Iloilo Airport Direct Road. Nakita mo natin sir sa video to do nga sir nagdubak-lubak to sir. Kay pag overlay guro sina sir inulan pabalahaw or nagatalit lang man sa mga time. Pero nag-issue naman kami na site instructions kaya ginatag naman sa contractor since inulan pa man subong kung mag-init na kay i-resume na mo na i-repair na mo ng mga guba dira na overlay subong. Bali sir, pag-repair to na by layer na sa sir? Yes sir, one layer mo lang siya. One layer. Pero paano tayo sir mapasigurado nga aton bi pag-repair mabakod bi para sa mga konkreto naton? Sa mixla sang asphalt na nila. So may ga-check naman ada sa planta nila tapos pag overlay gina-check man ang temperature dra nga mapilit gid siya sa existing concrete. So one layer man lang sir. So ngayon ang defects da subong is ipa-repair pa na namon sir kay ongoing pa man ang project Ongoing sir. Well sir, panugyan lang din naton sir sa mga driver mo mga motorista dara naton labi na gid sa mga sa publiko. So bali sa dra nga area sir is may ongoing kami da nga project. So gabi man yang amon niya sir overlay para hindi man kami makaguba man sang traffic drop lang. Hindi sagabal. Okay, nabatian si Engineer Edward Joseph Sudario, Engineer to sang DPWH Iloilo City First District Engineering Office. Wala na sang first Bombo Rex. Wala. Sige. Sa province na iyang First Engineering District, si Engineer Edmond, siya na ang tawag sinigani. Head siya sa Construction Division sa Iloilo City District Engineering Office. Sino kunong kontraktor niya? JT ko ni Bumbucham ang kontraktor din nila tapos mag-contact man JT ko. Yep. JT ko do mga salsido ni kung di ko magsala ang kontraktor sila din sila nagbase sa ila sini nga teknolohiya sa pag-asphalt overlay nga nagatalithe. Ti okay lang niya sa taga City District Engineering Office. No usik niya sang kwartang guwa sa mamos ning plastadaw. Nga bala na nila nga tingulan amo pa pag-asphalt overlay sini nila ti kayo-kayuhon lang dayon ti another budget naman another pundo naman ginausikan yung pundo sa gobyerno. Ti ni obrahon sino mo obra sini i-repair sino ma-repair sini Bomborex. Sa balabuton Bumbucham nga gaulat lang gid sila Bumbucham sang maayo nga tsimpo ti dara sila nga magasugod sang pag-repair sini o sang tsimpo na Bumbucham pa. Nahamot man ako hulaton ni ang tsimpo nga magmayo ka mo pag-repair. Ti dapat ang mga asphalt overlaying common sense will tell you nga himuon mo ni kun summer season. No, mga Abril, Mayo, no? Or before pa sina ti Hunyo na kita nagpagwa na sang advisory ang pag-asa nga mangin maulano ng tsimpo, nag-onset na ang rainy season. Tapos idusok gyapon just for the sake nga maka-asphalt overlay. Ang baga ni isang kilala kung ano-ano man yung Department of Public and Highways man. Department of Public Works and Highways man. Nga basta nga makamani lang. Bisa way gaserranto. Sige lang. Rex? Pero sa mo na nga bayan mo wala pa kini naka pero mapangita sang tinion para dugang pagit nga maka-interview pagit sila kag tingwan ginatan mo. Sige.
Hindi si Bombo Rex Teves para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid na Bombo Rexy Teves. Oh. Di kadamo sang tsimpo nakibot kita diri gani sa may distrito sang Haroblaw. Lapas, Luna. Ikuno kamayo pa man sang dalan sina din nga gin ispalto na niyaw. Sa aton sini magkabumbo. Ting Department Order number 11 sa 2015 nagahambal diri banwa nga kung bag-o ang dalan hindi pwede mag-asphalt overlay. Asphalt overlay on new concrete pavement shall not be allowed. Oh? Tigi na panugutan ng asphalt overlay in case ang reblocking kag magsugpon sang asphalt overlay domos na sa aton sin makbumbo. Di makita engineer, di kita eksperto sila diri pero ti common sense will tell you nga ti maayo pa man ang dalan nga i-asphalt overlay tanaw just for the sake of may proyekto. Doon mo sinandagan si istorya? Ti pilayahan ang budget sini? Ma-asphalt overlay ka ti niya pagkatapos sa 3 tuig mabuka naman na asphalt overlay naman kita. Ti sadya eh. Hindi ba? May nakita ko gani iyang meme, no? Sa social media, nga ti sadtong una nga tsimpo, why man ganito ya sang degree ang mga tawo? Pero, naghimo sila sang dalan. Ti may mga dalan pa iya nga centuries ago hasta subong napuslan pa. Tiyanay kay may mga graduado na sa pagka-inhinyero, sus Maria Kagusep. Tanan nag-alam doon, kunang kilala ko pa, anon mo bibumbutsam kay tanan nag-aram doon mo. Oh? Bisan beket mayad, ginapagwa nanda nga mayad ra. Oh? Oh? Kunang kilala ko pa nga taga Banwa. Hindi kita makahangop sa aton sini nga mga kabumbo nga ma-asphalt overlay ka nga talit. Hey, kay dapat mag-asphalt overlay na sa pinakasimple kag pinakahapos nga paminsaron, dapat nga nagatagi ti inginit. No, para nga magtapik ang asfalto sa dalan. Sa aton sin makbumbo. Kag kung ng taon mo ang asfalto ay gani ginarekomenda ni. Kiti pag asfalto mo na dira. Sa aton sin makabumbo pag malaya sina may tendency pa nga mag luhob-luhob kiti arang ulan ang init agyan pagidyasan lagko sin mas lakyan. Oh, pagkita bla bombo Chris G. Amo nang ginanamin ko. Nan. Nagkaplastar ba nga ni isang konkrito kag mabakod sini nga dalan sadtong unang panahon. Pero ti subong amo na ning sitwasyon no. Kagang aton sini nga mga dalan sa aton sini nga mga kabombo is only good for 3 years. May expiration. Iti parang Sus Maria Kagusip po. Dumduman ko naman ang istorya sa nga kilala ko bla. Nga abogado to ya. Ang tatay niya abogado. May bata siya nga nangin abogado. Kagang nakadaog sang kaso sa aton sini nga mga kabombo
sa sining kaso nga ginauyatan sadto sa iya sining nga tatay. Hasta sang uli nga nag-abogado man ang iya sining nga bata. Sa tsimpo sang tatay niya nga mo tong nagapangabogado kag nagauyat sining kaso, way gito magdaog. Anay karon kay nag-abogadong bata ya, nagdaog banwa. Way balay nakigan? Way balay nakigan ang iya sining nga bata? Sinya nano-ano ka man imo ya nga gindaog mo tong kaso? Sinya nga tayaw. Ang gina-expectar ko ya nga mangin proud ka sa akon. Kaysang tsimpo nga ikaw nga nagauyat sining kaso, halin sang bata pa ko nag-eskwela ako, no? Halin sa elementarya, high school, nag-college, tapos nag-college of law. Nag-review ako. Tanan-tanan. Balaan ko kabudlay kay hindi ka makakonsentrar. Kay nagatutok ka sa kaso at the same time, ginapasigurado mo nga matapos kung ako nabugasya. Karon kay nakatapos ako sa abugasya ko, kag nagabugado ako, kag gindaw kong kaso, tamayon mo ko, akigan mo ko. Ang sabat sa iya sini nga amay nga abogado, sinyang kaslo mo, ang amo tong nga kaso, amo tong bread and butter ta, amo tong rason, kung nga nag-abogado ka. Sorry, amo galito ya ang dito gali, no? Ni tatay abogado, ginkuha ang tanan para nga matapos siya ang bata yang abogado. Di ko ni-apply mo naman ini sa mga proyekto sa gobyerno karon, oh? Sino man da karon nga ungo nga klase sang kontraktor ang maghimo sang gwapo-gwapo kag bakod-bakod nga dalan, no? For one time only. Sino? Itudlo abi. Itudlo abi banwa. Kalabanan sumugya nga mga kontraktor ako on Manila o konsinde ang expiration sang ila sini nga construction kung dala ng aton sini nga pagistoryan 3-2 lang katuig. Pinakalawig ni gina 5. Kay ti kung dugay-dugay guba ang aton sin madalanon, ti another project, another pundo. Wawart naman dayon. Oh. Amo sina kasimple ang mathematics sa aton sin makabumbo kung magsuma ka, no, kag kun lang taon mong sitwasyon sang mga dalanon diri sa syudad sa Iloilo. Oh. Hindi ba? Tiduga sa malawig sini nga tion do ay nakita magkakita kag makasalapo sa ulo asphalt overlay tapos subong balik naman. Oh. Kung ginhimo yung tani sang tsimpo tagilinet, why gini question na? Why nagkalapo po ni, why nagluhob-luhob ni, why sabaw-sabaw ni? Kay Butsilingon, insakto ang paghimo nyo, karong ginatukso ka mo nga, bisan nagatalite ka, bisan maulano ng tsimpo, nagsagad ka mo inyo yung asphalt overlay. Oh. Ti tapos sabton lang yang ulat-laton tala mag-init ang tsimpo kag kayuhon talang na galing. Ti kon maghambag ka nga hulaton tan tsimpo kag kayuhon tala galing sa ato sin mga kabumuti, another budget naman nino, di ba? Amo nang very beautiful kag pinaka namigid. Ti kabay pa nga insaktuhon man na dira sang Department of Public Works and Highways, Iloilo City District Engineering Office, no? Ang ila siniyang pagpatuman sa mga trabaho na da, no? Sa aton sini mga kabumbo kag hambalon nyo man ang mga kontraktor da. Iti permi man kamo ginistoryanay da. Hambalon nyo nga kontraktor, no? Gamitan nyo man ang inyo sini sentido kumon mag-asphalt overlay kamo para nga hindi tadi matuksoan, no? Iti bisan pa paano lang basta matigayo na. Do musnabla, do pasipadan. Ang importante nga may nagdaog sa bidding na plastarang proyekto pero ting resulta hindi mayo. Hindi ni pwede para sa mga pumuluyo, hilabi pa sa mga taxpayer nga kung sa dienti dira manahalin, no? Sa mga pumuluyo kag taxpayer, kwarta sang gobyerno na ang ginalamhit yun as dalan nga way guba. Nagkurabi, may guba lang. 7 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna diri sa Bombohanay sa Udto. Pagbalikta
sa meeting with President Bongbong Marcos Jr., ang mando niya sa mga local chief executive nga dapat by November 100% ng face-to-face ang klase. 100% na nga face-to-face ang klase. Tinaga ka dapat nga ang COVID vaccine, ang booster shot, dapat nga iduso pagid hambal sang aton sini nga presidente sa mga local chief executive. Si Mayor Jerry Treñas nagapanawagan man nga dapat i-bolster pagid ang campaign sa COVID-19 booster vaccine, mga kabombo. Balikan nato dinhi pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumangon. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer. 12 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo.
nagaangkon karon sang nanari-sari sini iyang opinion nagikan sa mga netizens. Ang pila ka mga nasalapo sang mga kabombo naton nga ila sini nga ginkakibot nga ila nga bag-o nga 1,000 bill ang hindi na mabaton. Ini kasunod man banwa sang panugyan sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga dapat ang 1,000 arang bag-o ba lang 1,000 peso bill hindi ni siya pwede nga sulatan, hindi pwede nga butangan sang or staple, hindi man pwede nga sunugon, hindi man pwede siniiyang plantsahon, bisan water resistant isa pero hindi pwede bason sa aton sini nga mga kabumbo, no? Sa aton sini matag palamati. Ti may isa karon ka netizen banwa nga ginpa-premium ang iya sini nga nga 1,000 peso bill. Pero ti ako may 1,000 peso bill man ko di. Pakita tabla sila engineer. Sus Maria kagusip. Kinanglan ang imo sini gali nga engineer. Ipakita ko bla. Kinanglan ang imo sini nga kahita medyo laba-laba gawado mo sini Siyempre ang kahita ta gapuka-puka haluson na lang nga masira. Pero ang uno dyan sini duwa man lang ka panid. Duwa man lang ka panid nga are pakita tanan. Kay tiko nang imo sini bala bombo Brennan, ang imo sini niya wallet inang do daan bala nga wallet bala. Hindi man gid sini nga daan pero do gamay ng pilo-pilo bala. Na hindi na siya pwede, hindi siya kaigo na. Kay pilo na sa diyon mo ti na tuwa bala kay laba, labidyo laba gawa kon nga wallet ang akon nga duwa ka do sa haso-aso man ko pakita-kita og inotis do sa Na pareho na si mo engineer, hindi na pwede kay mapilo na siya. Ti dapat handle with care gid. Mo sinyo. Na tamo why siya why gid siya pilo ya. No, pero kung mapilo ni siya, ti goodbye 1,000 dra kala nayo na pilpilan ta lang basi kon maglupad. Mo naman lang danang unod ya. Anyway, ang isa ka netizen iya nagkanto sa nagpadulong siya sa tawag siya gani. Nagpadulong siya sa mall. Dalay man niya sini nga bag pero may dala siya nga frame sa frame. Dira ingin butang ang niya sini nga duha ka bilog, duha ka panid pero pareho kami. Duha ka panid nga bag-o nga 1,000 peso bill. Kagibutang niya sa frame. Para nga hindi niya kuno maukot sa aton sini nga mga kabumbo. Ting isa ko kakilala. Napilo ya ang 1,000. Ibayad niya tani. Ay sus Maria kagusip. Hindi na niya pagbatunon sa establishmento komersyal kay nalakip diri banwa sa ginadumili sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Now kaga do may ara bala sang do may ara bala sang multa nga do 20,000 tubtob 30,000 kung nakumagya sila. Ang sa sa pagpilo lamang sang bag-o sini nga 1,000 peso bill dapat sini iya mapabilin gid siya nga flat nan dapat amo gid na siya hindi na siya selling nga mabrobaliskad nga pilon mo siya sa aton sini nga mga kabumbo ang advice ni isang kilala ko Engineer Lagwerta bla mo kung kung gusto mo nga hindi mo magasto ang imo kwarta kaga para nga haluson pa bla hindi mo matandog kung may ginasurusuktan ka be pabayluhi ina sang bag-o nga 1,000 bill. Pero kung gusto mo nga gaston, hindi ka na lang magpabaylo sang 1,000 or new 1,000 peso bill. Kay Sos Maria kagusip gamay-gamay lang na nga ukot. Goodbye 1,000. 17 minutos na nakaligad karon sa takna sini nga launa. I-check ko this time si Bombo Sheena Marie Suelan.
inamay ka ang tanan sa pagduso sa face-to-face classes 100% by November, kaya mo niyang kagustuhan ni President Bongbong Marcos sa Jr. Kag nangin kabahin ini sa iya nga mga minsay nga ginpalabot sa mga local chief executive sa ginpatigayon sining nga fellowship pa dinner sadtong nakaligad iya nga simana. Ti si Mayor Jerry Treñas diri mga kabombo, ever since may executive order gani dire si Mayor Jerry Treñas sa syudad nga nakita bangod nga mataas naman diri ang aton sining vaccination na rollout, no? Sa mga minor, nagpagwa na siya sa executive order para iya sa face-to-face classes nga mag-resume. Si Bombosina Marizuelan may follow-up report. Bombosina, sa report, please come in. Determinado man ang Iloilo City Government nga padayuno ang 100% nga face-to-face classes diri sa may Iloilo City, tanan siya nga universities or eskwelahan na public man or private nga magapadayon na sa ila sini 100% face-to-face classes sa maabot iya nga Nobyembre. So ini man after sa nga mando, as you've mentioned, ni President Bongbong Marcos Jr. and actually sa fellowship dinner na discuss man ni, of course, with Vice President Sara Duterte Carpio. Sa muni siya actually ang isa diri ka ginaduso sa national government nga ibalik na sa 100% ang face-to-face classes naton diri sa may pungsod Pilipinas. So ang Iloilo City Government para sa amo sini nga preparations man para sa 100% na face-to-face classes. So gina-encourage gito, gina-inganyo gidiri ang mga estudyante, especially mga students naton nga mag-take or magpa-booster shot sa COVID-19 vaccine naton. Kay ang mga universities man or mga eskwelahan diri sa may Iloilo City ang yara naman sa ila sini 100% ang mga hand wash facilities. So ready na yan to take 100% face-to-face classes ang private and public schools naton diri sa may Iloilo City. So maning pila ka mga ginatutukan sa bansang Iloilo City Government nga mapatigayon kay para mabalik naman ang mas maayo. Let's admitted mas maayo ang face-to-face classes para sa mga estudyante naton Bombo Cham. So ato pamatian si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. 100% na na-push to nila nga dapat may mga hand washing facilities. Gin-report kay nasa aga sang aton nga city architect nga kita din 100% ng aton nga hand washing facilities para sa schools. And we are ready for face-to-face mag-abot. Ay man, kaya may mga kabataan pa, and we have to understand na vaccination is not mandatory. Hindi kita kapanglagas ng tao kag bakunahan. So we have to accept that there are differences. There are people who will not be vaccinated, and we have to live with them. Mayor, need ba magpa-test for COVID-19 for the students? Kay almost all students naman is fully vaccinated, and that's 100% nga daan yung face-to-face classes. So sa subong may mga naga-face-to-face nga mga classes, medtech, medicine, nursing, gapangayo pa sila nga i-test, no? So ginatestan lang sila. Mag-abot na siguro ang November, tanan na siguro why na test eh. Ay hindi na tanak kasarang pila ka bilog aton ding mga estudyante sa syudad, no? So we will not be able to test everyone. Start with blended, may partial nga face-to-face, may virtual, pero by November, tanan face-to-face. What if may university sa Iloilo City mag-require sila nga ipatas ang ilang students wala for face-to-face classes? Ano na may offer ka mong help or if sabat sa university na lang ang testing? Then they pay for it. Kaya hindi na tanak kasarang kung pila na linibo na. It will be very expensive for the city. Nabatian si Iloilo City Mayor
Jerry Trenyas sa Bombocham. So wala na testing sa COVID-19 kung magbalik na yung mga estudyante sa ila sining eskwelahan. Unless mayara iya sa mag-record ang university sa kung eskwelahan, so sila na lang ang magasabat na sa testing sang ila sini students sa Bombocham. Pero iniya sa mga sa mga universities ni lakip na nadri ang dahil lakip na nadri ang sabahin karon niya sa mga public schools ang ginatumod ta sa halin niya sa basic education to secondary level, Bombosina? Yes, Bombocham. So lakip ang public schools and private schools na kapag patigayon sa face-to-face classes. Pero may mga may mga blutuan naman subong iyang ati nagasugod na gani ka face-to-face sa classes nila. Pero limited lang numero sa mga sa mga tawag nga sa mga estudyante. Yes, so pero may mga elementary mag 100% by November, butsilingon kung sang una sa isa abi ka kwarto sang una sa nag-eskwela ka Bombosina, sa isa ka kwarto pila ka mo kabilog magklasmitanay? I think sang high school do galabot 40, sang college na do mga 30 plus, mga 35, mga dira. Tiamo amo gyud man sa numero. So butsilingon nga by November 30 kung wala man gid iya sang mambal nato nabiti kung magpadayon ng amo sining nga sitwasyon sa aton nga dinigid man niya kladlukan ang coronavirus disease 2019 bangod nga daan nga ti kalabanan sa aton ng nabakunahan na nakakumpleto sang primary vaccine, na booster shot na at magamo sinido hindi malayo nga magbalik kita sa mambal naton na ang capacity is 100%, mga dradira balik kita sa 40, 30, 35. Tapos ang plungkuan na Bombosina do medyo ikit-ikit na. Kaysa una nagatinupaday man lang mo. Sang eskwela ka Bombosin, sa din kagapong ko dampe? Sa may depende sa mood ko Bombosang. Kisa sa likod, kisa dulo tutum, kunabi sa front, pero usually sa likod. Tinga sa likod kaga pungko. Mas nami sa likod ki makita mo ang ang tanan. Makita mo ang tanan? Yes. Sa tanan na mga pila na kabilog? Ang mga 50, 40. I mean, tanan ka katamo wala sa isang classroom. Okay. Advantage sa likod ka. Amo na yang imo sining point of view. Yes. Ako naman pwede man ako masami ko why man ko gapungko sa sa gina? Why ko gapungko sining sa tubang-tubang gid? Magluwas lang gid kung natuyo ko. Sa tubang ko gapungko. Amo pa gid na ang rason nga wala ko gapungko sa tubang ko mo siya. Kiti akon gina-counter ko bala, Bombosina, kay gusto ko gid mag-learn Ayaw ba? Sige. Tiya mo na nga kung natuyo ko sa tubang ko gapungko. Para nga hindi ko matulugan. Kiti kung kasami na sa kilid, o reader sa tunga ko nagapungko, ti medyo palipod-lipod ka na sa tubang mo, kag duko-duko, ti amo na mapiyungan ka. Kung sa likod ka to, ti do medyo makahilay-hilay nga kato ka do layo-layo ka bisan maginuragok ka to guro. Ay di effective daan ng front kit para sa ako na hindi matulugan niya. So hindi kita same. Pero sang una, bisan naran ako sa tubang, katulugan ko gyapon. Okay, amo na lang bal ko sa imo. Pero break time. Abi mo break time to ya. Why pa bala ang klase yaw? Ayan, kayo sa classroom break time ya? Buot na? Bala mo nga, gusto ko ya mas mauna pa ko ya sa maestra mo, sa professor. Hindi ya nga maabot ka, ara na yang professor. Ako niya mag-amunaway na ako gasulod sa klase na. Hindi ako kasaw. Oo, ako ba gani? Wala ko nakalate Baliki bala tong alma mater na to ka magpropamangkot ka to bla? Sa mga nakaging naano ko sila naabtan ko sila. Palaryo na tanan nila sa batsi mo. Ara naman sa engineero. Basta gani madula-dula si Bombosina. Balaan mo na kung gano'n sa yun. Bombosina? Wala sige i-check ka na. Wala nga muna. Alright. Sige.
Ini si Bombo, si Maris, ngayon para sa Pabasa Radyo ng Pilipinas, kag consistent. Overall number 1 sa Iloilo, Basa Radyo. Bombo! Salamat kita, Bombo, Sina Marizuelan. May mga pabor sa pagbalik sang face-to-face. Actually, damo. Pero may ara man nga hindi pabor. Kagado nasawaan na nila ang ining ginatawag bala naton iyang online or mambal naton abiti ara lang sila sa ila sining balay kaga tambong na siya sa video conference samtang nagatubang sa ila sining iyang mga manunudlo, no? Inang kombinasyon bala do mo sinang tawag sini nila sang during sang tion sang pandemya sa aton sini makabumbukon during the heights sang COVID-19 nga madamo pa iya ang kaso kag hugot pang aton sining restrictions kay kadaman sa mga ginikanan naghambal nga mas mayo ang face to face kay kunara ang ila sining kabataan sa eskwelahan ti siyempre ang ila sining focus sa pagtuon malawig, medyo malawig-lawig unlike ya kunara sa balay damo sang distractions mo kapin pa kung damo sila mag-ulutod. Ang magulang abi, for example, masugod ang iya sini nga online class, las 7. Ang iya sini nga mga manghod ya, masugod las 9 or las 8, ti may isa ka oras gagap. Ti karon mayo lang yabi kon ang imo sini nga puluyan, tama kalapad, yung tagsa-tagsa sini nga mga bataan mo, may study room dira, ti malesen gawa ang distraction, but kung gamay man lang, ti ang mga manghod to karon malantaw ti sang malantaw ta kung ano maghinampang sina dira sa aton sina makabumbo magginahod ti bation tos magulang ti mambala magulang ya bata ni gampang man ko sumong kuway ko klase ba ano mo kay may online class na ko hindi sa mayo maka-concentrate sa iya sini iya nga paggatuon unlike iya nga kun ara iya sa sulod sang ulot klasihan sandig sa pagtuon ang pinakalawig kuno nga pagtutok sa isa iya kabata sa pagtutok kikiblaw iyang full attention nagalawig ini mga 30 minutos 20 to 30 minutes sa aton sini nga mga kabumbo pero ti kunara iya sa eskwelahan banwa from time to time ti ang manunudlo ang teacher naga-call sang attention nagahatag iya sang mga nagakigo sining activities agod no nga kumbaga ma-refresh ang ila sini iyang paminsaron nga magtutok balik ang focus nila magbalik naman sa ila siniya nga pagtuon. Unlike iya nga ti kung sa balay ka, online class kung kaysa ti ara man dira tuod naga-attend na bata pero way nagapamati bangod nga may distractions, wala ginasabtan ang tawag sing ang mga lessons nila o kung ang ila sini nga ulubrahon kag may iban bala nga mga bata way giniyaga ka dula, way giniyaga ka zero sa tagsa kahulot klasihan. Nga mayara, nga ti kung sa anobla slow learner, medyo mahina siya bala. Hindi mahina ang utok, kundi ang iya lang siniiyang pag-cope up bala lain sa mga classmates siya. Nga medyo madasig. Ti kung may face-to-face classes kita, ma-identify gila yun ini sa mga manunudlo mo, ti mag-guide nila ang bata. No? Unlike yang kunara sa balay, ang ginikanan abi may tagsa-tagsa sini ka trabaho, ang bilin dira ang kabulig although nga ti makabulig man ang inyo sini nga kabulig sa mga pagtudlo sa inyo si bataan pero ti kung kaysa may ara man sang mga lecture dira o kung may mga lessons mga ti do hindi gidiya amo na sina bala kadalom ang paghibalo or mambala to na binalipat na siya kaysa malawig naman to yang ation. Amo ning ila sini nga nangin natunan man pero doon nalipat na siya kaya ginikahula mahulat pa ya hasta alas 6, alas 7 agud hulaton kag magtudlo sila sining kabataan tibayo kon may face to face classes na kita sa aton sini nga mga kabumbo kay dito mambal naton kun pasudlo naton iya sa eskwelahan naton sini makbataan panigurado kita nga bisan hindi man 100% bat mataas ang porsyento no nga mahibaluan kag maintindihan nila ang ila sini iya nga pagtuon or ang ila sini nga mga tulunan sa klase. 32 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa.
Pagbalikta, check tabi ang linya liwat ni DAR Undersecretary Jessry Palmares. Lakip na dire ang Public Safety Transportation and Management Office. Now, nagsapol sa mga miyembro sang MIGEDSE. Mamangkot kita sa latest update kag assessment man sa bahin karon iya sining pagplastar kag paghimo sa mga recommendations, amendments sa LPTRP. 33 minutos sa kaligid sa takna kalaw na balikan ta iban sini mga balita kag impormasyon pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Ang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kuturan sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Yari na karon sa aton sining linya si DAR Undersecretary Jessry Palmares. Undersecretary Palmares, sir, good afternoon. Si Bombo Cham Live, ikaw sa Bombo Hanay sa udto. Maying hapon sa liwat. Maying hapon. Thank you, Bombo Cham. Maying hapon sa tanan. Okay. Yusik Toto, nagtuman ikaw sa imo siningagin payag before pa man nga magpungko na gid ikaw as DAR Undersecretary, magabalik ikaw anay sa Pasig City kag hinunanon sa mga pumuluyo dito nga sa malawig man sini nga tiyempo imo sini nga gin serbisyuhan kag kabahin gani isang imo sini nga mensahe sa ila ngati ang imo sini nga panibag-o iyang katungdanan hindi bid goodbye kundi isa lang sa mga pamaagi agod nga ang Pasig City mangin isa sa mga livable city diri sa pungsod Pilipinas. Yusek Toto Palmares, sir. Yes,
Bobo Champ, of course, I took this chance when the President gave us the opportunity to serve. Kag, I believe ngati kung naman kita sa national level, we can always lobby and talk and facilitate something for not only for Pasay but in the whole Western Visayas or for the whole Philippines. But of course, in particular, as my message kaginang aga, first everything has to start and begin with our own city. No, so I hope and pray that all of this will be in a proper order nga mapatigayon man aton ang primary naton nga obligasyon, which is our foreign assisted obligation, foreign assisted and special programs and projects DAR, no? Kag, of course, supporting the direction and the priorities of our President PBBM, which is food sustainability and food security. So siguro we can work on that, and hopefully in the next couple of years there will be some impacts and effects also. Sa di na karon mag-opisina si Undersecretary Toto Jesre? Yes, namin magtago kung Toto Jesre panawag mo, daw at least daw apod gid, no? Doon na sa uaman ko. Kaya I have been, karang una maskin mayor, gusto ko Toto Jesre lang kasi umaragay malang kita kada dito pwesto. Opisina ako, I'm going towards Lucaron, nagasakay ako sa Sarakyan, pabalik sa Circle, Quezon City Circle, ingod ka Department of Agriculture, sa ingod na DAR, kada dyan man office, dayan yung mga national offices. Dayan ako maagto Lucaron, may alas 2 kami nga meeting, together with the Secretary and the rest of the officials kang DAR, no? We're going to talk about specifics kasi may transition daya. We'll have to know and learn the ropes of everything that has been started. Kag I know nga kaduro ka problema. Kag on my part, I will do my part to facilitate and help whatever I can. Dayan kami sa Quezon City. Okay. Yusik Toto Jesre, na-mention mo man sa imo sining mensahe nga tinguaan mo man nga mapalabot sa national government sa onda Pasay City side naman kita nay nga makapatindog sang public and private hospital, heart, lung and kidney center, Undersecretary Toto Jesre. Well, you know, that is the dreams and aspirations of our president, no? Can set up a lung, heart center and kidney center sa every area of the Philippines, which is Luzon, Visayas, and Mindanao. I have relate, no, naka-relate ako kananda kag nakapamaan pabutyag nga may intention kami nga kung i-prioritize nanda diya kanaton sa Panay Island, daya ayun kugid personally nga diya man sa Pasay City. And I've already sent my messages to them. And for sure, in the right time, I will be meeting with the President also. So I can always share to him nga ang mga ginahandog na diya kanaton sa Pasay, may approve to kami sa Department of Health nga hospital. May approve naman kami nga permit to construct sa hospital. Kag we can always have a PPP, no, with other investors who's going to come in. Actually, daya, I'm looking at it as a investment, hindi daya government funds gani, no. So it is more of investors coming in our area through the national government facilitating it. At tinaybalan ko, priority na siya ni First Lady Lisa Araneta Marcos na maplaktaran man ni aton nga Panay Island or Iloilo itself kang ginatawag na heart center, lung center, kidney center ay puro gid nga Ilongga kayang aton nga First Lady kung kabigo naton, at least she wants to be remembered as Ilongga also. Okay. Sige. Good luck, God bless sa imo, Undersecretary Toto Jesre Palmares, sir. Sa imo sining nga panibago karon iyang katungdanan bilang Undersecretary sa Department of Agrarian Reform. Thank you Bombo Cham, kag salamat sa Bombo sa tanan nga nagaparamati sa Bidugit Siyudad Pasay. Thank you so much and God bless us all. There you have it, si Department of Agrarian Reform Undersecretary Jesre Palmares.
Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo ti padulong na ini siya karon sa iya sini nga talatapan kag alas 2 karon may mga pagsinapol sini nga matabo, may kantanan man sa sining transition period sa pagtungod na niya sa iya sining katungdanan kag bagong responsibilidad as the Undersecretary sang Department of Agrarian Reform para iya sa may foreign investment kag subong mga special projects or foreign assisted special projects sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. 42 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa pagpangalagad sang bumbuhanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa madugay ng ation, makapila ka bes nga nagluntad sining disgrasya. Dira iya sa may C1 Road, sakop sang barangay Suok sa distrito karon sang Arevalo. May nabungguan sining baka sang nagamaniho sang motorsiklo kagati nakaangkon sang pilas. Napalapot na naman ini sa talatapan kay tulupangod ni punong barangay Ricardo Tugado, but do kasubong nga way iya sang may natabo or posible ginaktuhan manikap. Pero ang mga pumuluyo sira dragyapon tag-iya sa sining mga baka ang nagapakatig-a nga magsunod or magtuman sa sining pangabay sa mga motorista nga nagaagi dira sa may C1 Road sa Suok, Arevalo. Ti kagabigid lamang may natabo naman nga disgrasya, may lang gani kay nakalikaw ang nagamaniyo sang single nga motorsiklo, but may salakyan pagid nga nakabunggo sa likod sang baka, ti may baka na kuno nga itom. Nga sa tungang gabi, ara iya nagay-standby nga kasubong iya nga tag-iya siya sang C1 Road. Kining C1 Road sa aton sini mga kabumbo, may malawig na dira banwa nga ang iya sining alagyan no, ang dalan is tadlong-tadlong. Kag bangod nga malapad man ini, 4 lanes na magtimbang, I think. Ti pwede ikaw medyo makaturtumok man makadasig-dasig abi padalaga, kati anong ekspektaron mo sa hawan kag tadlong sini nga dalan? Sa aton sini nga mga kabumbo. O galing makibot ka lang kay gulpiada lang may matabok sini nga baka. Tining mga baka, why gina hatagan sa nagakigog tulupangod sa ila sining mga tag-iya. Madugay naman ini nga concern, pero do kasubong nga ginapagabungol-bungulan lamang dira. May ara kita sang layi nga nagapahayag nga kung imo sapat dapat mangin responsable kapag sa pagtatap sini sa pag-provide sang pagkaon, sa pag-provide sang lugar, kag para iya nga hindi makahalit sa imo sinisig ka pariyo, ti pangitaan mo sang pamaagi nga hindi ni siya magpadulong or maglabot sa iban sini nga lugar or sa iban nga dalan or magpadulong sa tunga dalan abi. Ti do sa waay lang sa gyapon, sa may natabo kag sa duwa lang sa gyapon kag ginapabungol-bungulan lang ining apilar sa mga motorista dira. Dumduman ko pa sadto sa aton siniya nga mga kabumbo nga uso bala ang kinawatay sang karbaw kag baka o galing kiti do didto niya dampi sa may probinsya sang Iloilo. Di ko nang kilala ko pa siya no abinoy kay na deactivate ng four-legged division mo. Sinya tiyanong Mayo nung solusyon sila dra ipa-activate na to ng four-legged division para kutob iya sa mga baka. Ngati why man niya ginatago, why man ginabangot, why man ginahigot, why man ginatatap sang mga tag-iya sa tungang gabi wala ginapunpon, ang four-legged division na lang mapunpon sila. Di gusto nyo mo sila?
Hindi man basta-basta makangkon ka sa baka mo. Kaya kung magbaka ka, may kapital man eh. Di kay nagastuhan ka mo dira sa aton sini nga mga kabumbo. Dapat maging responsable man kamo sa pagtatap kag sa pag-atipan sini nga hindi sagad kali ng burdahi sa kundi dira iya magpadulong. Diba si ining pagpabaya nyo sa baka makaganyat kag maging aktibo naman ang four-legged division. Oh? Kag base mo naman na niyang four-legged division, amo naman na niyang mangin amo naman lang niyang mangin solusyon na sa problema sa mga motorista dira sa may suok. Unang kilala ko ng four-legged division mo mutsam. Amo na mga ang cattle rustler para nga tido hindi man mapropinot kag do. Ang squatter gani gintawag nga informal settler ti may ara man na amo man ang tawag sila cattle rustler, hindi na cattle rustler para nga do para dumayo man do hindi man tama gid ka lain pamatian sa aton sini makabumbo four-legged division. Sa aton sini matag palamati. May mga nagahambal man gani nga bumbutsam pamangkot tabi sa kay punong barangay Ricardo Tugado kung may mga pumuluyo dira sa Suok Arevalo sa nasakupan niya nga barangay basi kung may mga pumuluyo na nga mga Indian National. Siko nga nung labot sa Indian National. Siko why man sa may Mumbai nagapanukot amo sini amo sadto. Hindi Bala mo, dito sa India, ang pagkabig nila sa mga baka, mga Diyos. Ang mga baka tiya sa India, bisan ano kagutok sang traffic, kag umagi ang baka sa tunga dalan, pundo tuya tanan. Nagapundo tuya ang tanan nga salakyan, kag pasulabihon ang baka. Kagway man na ginatabog ang baka para magtabok. Hulato na nila nga magtabok, ti ko hindi magtabok ang baka. Tiya mo man nga hulat nila Kaya ang pagkabig nila sa baka, magluwas nga do ginapakadyos nila ini, ang pulo pasensya sa mga nagapanyaga dira, pero ti amuning kamaturan dito sa may India ang ihi ganik baka, ginapangilamos ni nila Kag nagapati, pag hindi ang mga Hindu, amuning ilang religion dito sa may India, nagapati ni sila sa reincarnation. Nagapati ni sila sa reincarnation, tiang mga nagtaliwan sini nila, nga mga himata, nagapati sila, nga nagabalik. Nagabalik sa pagkabaka. Ti ang si One Road ang Suok Arevalo, kabahin niya sang India, ti mag-amo sini, damo na masakop gali sa ato ni. Kay ang West Philippine Sea to, Scarborough Shoal to, bali, ilang ka-insect. Ang Manila to sa nagligad to, may mga karatula na to nga welcome to the province of China. Ti karon sa Arevalo, sa Suok, sa Siwan Road, iyan na sang India na da. Kay tinukududo Diyos ang pranawan sa mga tao dira, sa mga baka. Nga bisan ara sa tunga sandalan, ay ito ginapabayaan lang. Bukod sa tao lang gid lamang, sa tag-iya gidiya banwa nagasugid nga irresponsable sa aton sini nga mga kabumbo kag sa pagpabaya man siguro. Ti kabay pa nga masolusyonan na dra kay hindi na naton paghulaton pa iya banwa. Hindi na na paghulatakap nga may madisgrasya pa dira liwat. Mayo lang permi kung matalupangdan, pero may itom na kuno nga baka nga dako-dako nga amo nang masamigin nga nagapangibot. Itong puti, brown kung ano man ang kolor niya, ang importante sinadira iya nga pag serum na punpunon nyo na tanan ninyo sini nga kasapatan para na hindi nga makahalit ka makatuga pag iya sang iban sini nga huol sa mga motorista nga nagalabay dira sa Siwan Road sa distrito iya sang Arevalo. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang ang mga balita kag impormasyon balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumang oras 51 minutos ang nakaligad sa tak ng alauna. Na-eksperyensyahan mo na ba lang nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas. Mula Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. May mga inistoryahan ay naman nga patigayonon liwat. May kantanan sa sining taytay sang Iloilo, nagakonek iya sa Bacolod, no, or Negros. Kaga subong manti Gimaras, Iloilo, Gimaras, Negros Bridge. Sang nakaligad sini iya nga mga tinuig to. Or before pa magal tunga-tunga sang sang term ni President Rodrigo Duterte, dugin duso manibala nga matigayon ang taytay nga nagakonek iya sa Iloilo kag Gimaras kag subong man magakonek pagid dito sa may Negros Occidental. Tiduway man to matigayon, pero subong ko no, do matigayon na gini. Kag mag-istorya liwat si Mayor Jerry Treñas kag si Mayor Albi Benitez. Di kabay pa hindi mahulog sa kutob na lamang sa kutob na lamang sa istorya ni ang Taytay Blas Gimaras kag Iloilo City or Iloilo Gimaras Negros Bridge sa aton sini nga mga kabumbo kay tido sa malawig iya nga tinion. Lunsay mala ni nga ginaistoryahan kag do permi mala ni ginaistoryahan mo. As a matter of fact, kung madumduman ninyo, pila ka bilog ang nagpapili bilang presidente sa pungsod ng Pilipinas sa simpo eleksyon, tagsa-tagsa sini sa ila, nagpasalig man nga kung sila ang magapungko bilang presidente, dayunon nila ining taytay. Ining taytay sa aton sini nga mga kabumbo. Pero so far, ano pa lang ang mga taytay nga ari direho? Ang taytay sa Katie, ara daya. Huwag ginaya pagdula. Ikabay pa nga matigayon man kung ano ang ila sining nagakaigo diri nga istoryahan agod nga matukod na ining nasambitan karon nga taytay nga sa malawig sining nga tion damo na nagtuon, damo na nag-istorya, pero ting ginahulata kung saan na ni ma-materialize, kung saan na ni matigayon. Kati mambal naton nga magahatag sang dugang man sini karon iyang makabig naton sa bahin sa ekonomiya tay mas mangin mahapos ang transportasyon. Speaking naman niya sa transportasyon, ang mga motorista diri nagadali na pagkabati nila nga may ara sang rollback. Excited na sila, nagapanghanda na para iya sa pagpila umpisa buwas lasay sa aga sa sining rollback. Ang rollback sa presyo sang gasolina ti magalabot or nagahampang sa 5 pesos and 30 centavos to 5 pesos and 80 centavos. Ang diesel naman iya 5 pesos and 80 centavos to 6 pesos 30
centavos. Sa kerosene 580, 2630. Tidamo na ang naghulat-hulat sini kag gusto nila nga magpa full tank kabay tomorrow. Pero ti kumpinsaron ta pila gani subong ang presyo sang gasolina. Ang gasolina subong nagahampang payabanwa sa presyo nga 85-86. Sa La Pasto ti 88 ang diesel, 88.26. Sa Petron 88.26, Caltex 86.90, ang regular gasoline 86.90, 86.91 sa Petron, sa Caltex 62.95, ang premium gasoline nila 87, no? 87, 82.92 rather, 82.95. 82.95 yun man, engineer, no? Sa Caltex na iya. Ang gasoline 87.56 sa Shell, 87.60 sa Petron, 83.55 rather sa Caltex. Pero may iban man nga mas blue barato pagin sinadire sa aton siniya nga mga kabumbo. Ti magbuhin abi karon iya sang 5 pesos and 70 centavos sa gasoline. For example lang ti pila ang mangin litro sang tag 86, no? Mahampang mangyapon sa 80 pesos ang litro. Sa diesel, minus 6. Ti mga 80 mangyapon. Ti saton sini makabumbo, mapuro pinot mangyapon banwa. Ang 80, hambagan isang kilala ko niya bumbot sa mga lipay lang ko, kung mag-rollback sila tag 20 pesos mo. For example, may rollback sa gasolina, ang pinakanubo, 20. 20 pesos. Tapos sa crudo, butanta, 25 ang rollback. Ang makabig mo ba lang one time, big time nga rollback? Ti kung kita lamang ko to na muna aton sini kagustuhan Pero ti nagasandig man ang inibanwa sa presyo man niya kag sa supply sang fuel dito iya sa world market. Ti ang importante sinadri nga may rollback mabuhin-buhinan ang palasano naton nga kamahal sang presyo sang gatong. Ang rollback buwas na ina, iban sini nga mga gasoline station nagapatuman lasay saga, iban niya mapatuman las 8 saga, pero kung rollback gani notisya rin yung why sa may nagapatuman 12 midnight, pero kung kung price increase gani, kung increase gani sa presyo sa produktong petrolyo, excited man ang excited man mga gasoline station. As early as 12:01 or 12 midnight, implementar na sila ka price increase sa presyo sa gatong impunto las 2. Dugang nga mga balita kag impormasyon sa iban sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program ko pa naman sa kay Tita Regine. Is Bombo Chama Blanco Hover. Nagabilin sa imo sa manaynayang hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish.
Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang Good afternoon, gid sa internet mga kabombo. This is Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radyo, Iloilo. 7 minutos na makaligad ang 2:00 sa hapon. Kamusta? Busy Monday, Happy Monday, or Ngarag Monday? Keep your cool, make it a beautiful Monday para sa imo. So that you're going to give good vibes sa imong mga kaupod, sa sulod ng balay. Kung nagtrabaho ikaw, sa sulod ng imong trabaho, be a source of inspiration. Kumbaga, spread delight, spread love, kag spread good vibes. And also, spread inspiration by sharing your story. Diri sa kahapon lamang program, I am inviting you all. Paligid nga makasulat sang inyong mga istorya, i-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ninyo and ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga nagahingagaw dira nga wala sa may mamiss, diri sa KLP, basi kung nagahapo-hapo ka pa dira, kalma, relax, take your time. Manag-play pa lang ako sa ato nga ambahanon para sa sininga hapon. So, take your most favorite spot, diin man ikaw. Kada KLP, I hope you're very comfortable and ready na to listen to beautiful stories sa sininga programa. So, I welcome you again. This is Tita Regine and ari ang ato ambahanon para sa inyo from the Bombo Music Festival from Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you want to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever
together forever. I don't wanna leave you. I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. What better assurance can you get from somebody than that line, I'll be right by your side. Song alone is inspiration already. We have more inspirations para sa inyo sa sininga hapon. So again, ang pag-abi-abi ko gid sa mga bago lang nga nag-join dira. Good afternoon, maayong hapon gid. Salamat nga ari ka mo sa Lunes ng edisyon. So sininga pala tuntunan. Mag-start na ako basa sa ating first story, and actually this is her 5th letter. Diri sa KLP from Miss G. Winner nato ni siya last week. May follow-up story pagid siya. And it says, Dear Tita Regine, good afternoon, Tita, and to all the listeners of KLP and Bombo Radio. Ari na naman ako. Nalingaw na ako magsulat sa imo, Tita. Kay nagka-encourage, kay nagka-inspire gid ako. Honestly, I'm one of the listeners nga na-inspire mo. So wala ako actually naga-after, surprise, or maging weekly winner, kay hindi man ako gusto ma-expose sa media. Pero kay ako nalawagan, so sige na lang, Tita, yadi pa na. First and last nga daog. Oh, you can never tell. Salamat sa Bombo, and thanks, Tita. You are a blessing to everyone, lalo na sa mga wala masugiran o masyaran sa ilang mga inagihan sa kabuhi. KLP has helped a lot of people. Thank you, Tita Reg. Kalawig sang intro ba? Ang ako nga i-share today, Tita, is just a short story about my suitor. Well, Tita, let's just call him Mr. B. Upod ko ni siya sa work sang 2018. Kagang amon nga cubicle, tupaday lang. At that time, he secretly liked me nagali. Kay nagupahan siya kuno sa akon, kag ka-decent or modest ako tulukon, the way ako mamayo. Kag syempre, na-attract man siya sa akon, Tita, tungod permi siya nagabantay, magklase ako. Kag naga-enjoy siya, pamati sa akon. Bale, ako daan, Tita, may pagka-sarcastic. Pero instead nga ma-insult ikaw, malingaw ka. Tungod, I use sarcasms kag polite insults in a funny way. May mga nagaka-offend man, pero mga 2 out of 10 lang guro. So balik kay Mr. B, nalingaw siya ya, Tita, kag nagayuhom-yuhom, samtang kapamati sa akon. One time, Tita Regine, nalipatan ko ang charger ko, kag naghulam ako kay Mr. B. Baw, Tita, nakilig siya ya, kag lipay-lipay eh. Siyempre, do sa ano bala, gin-approach siya sang crush niya. Haba ng hair. Char. So, sugod sa ito, Tita, may courage na siya nga mag-chat sa akon through sa app nga ginagamit namon sa company. Dito na nagsugod, Tita. Ginamin niya, tanan nga, na-feel sa akon. Gin-entertain ko man siya, Tita, pero I frankly told him
nga hindi ako anay magsulod sa isa ka relasyon. Kay during that time, tita, naga-eskwela pa ako sa ministerial class. Ginabalan niya ako nga willing siya maghulat bisan ano pa kadugay. Grabe man ang effort niya, tita. Kisa nagakakibot lang ako nga may flowers kag chocolate sa desk ko. May time man, tita, nga ginimuan niya ako sang akon nga portrait. But I didn't like it, tita. Kay I look ugly sa sketch niya. Haha. Sorry, it may sound mean, pero honestly, hindi ko ginawan gusto, tita. Pero na-appreciate ko man, kay nag-effort siya. Kuya man ta. So after a few months, tita, nag-resign siya, kag nangita iban nga work. Pero wala man nadula ang amon nga communication. There were times that we were dating, siguro mga twice, para nga makilala man namon ang isa kag isa and to check if okay gid man siya or hindi. So, amo to, tita, do okay man siya, but I don't like him that much. Mabuot siya, hindi laway, hindi man gwapo, pero daw tawo. So, ginprangka ko siya, nga hindi pa ko yung magnobyo. Kag hindi ko ready, kay wala ako tiyempo dira. Kag hindi ko siya gawa type, kay boring ka istorya, kag medyo makitid ang paminsaron. After sad to, tita, kasabad gyapon sa iya sa chat, kag sa text, tinunatak-an ako ya, tita, mag-entertain, permi ko na lang siya na malditahan. Hasta nga ginblock ko siya, kay katalaka. So, ginblock ko na siya, tita. Gin-message niya ang common friends namon. Nga i-message ako, kag hambalon. Nga mag-message sa iya. Kaya daw ma-depressed, kag mabuang siya kuno. Kung hindi niya ako ma-check, kag hindi kami ka-communicate, tita Regine. Etcho zero. Drama. Di mo to, tita. Gin-message ko siya, kag ginhambalan niya. Sige, ma-communicate kita, pero as friends na lang. Nagpasagot man siya. Pero hindi siya gusto nga mag-give up, tita. Bisan mag-asa pa siya sa wala. Ako lang gid kuno naluyagan niya. Kag bisan ano kadugay, mahulat gid siya. Tanawon ta eh. Tihambal ko, wala lang basulay sa ulihi, kung wala ka asahan sa akon, kay wala pa ako ya plano mamana. Kag wala ka naman tsansa, kay hindi ko ya sa imo. So sa likod sa mga tinaga nga gidbuyan ko, tita, he never gave up. Gusto niya gid ako i-pursue no matter what. Padayon ang iya nga pag-effort, tita Regine. May mga times nga ginasendan niya ako video nga nagkakanta siya, tita, pero ay ambot, tita. Hindi man siya nami magkanta, pating iya tingog doon nairita, ako yung mamati. Grabe ka man, ha. Sorry, hindi man sa panghikay or suya, honest lang gid ako, tita. And I also told him I didn't like it. Pero thank you, kay nag-effort ka. Please, sa sunod, hindi ka na mag-send sa pareho sini. Nag-stop man siya, tita, send some videos nga nagkakanta-kanta. Well, tita, until now, gapangamusta man siya gyapon, kaga-chat, kisa, pero I rarely reply, kay I'm so busy. Kung ano gid man matabo sa amon, kung madoyonay man kami or hindi, i-update ta lang ka, tita. That's good. Pag pwede kagid kaninang, pwede kagid kaninang, tita, kung siya madayunan ko or sin umanda, mangin future husband ko. Char. Pero kung maglaon ko, ti-update ta lang kadi sa KLP. So, hasta na lang din ni Tita Regine, and thanks for reading. Next time naman ako masulat, tita. Kanami yung tita, kay kung may mga typo ako, or kulang ako ng word, or may sala, kabalo ko mag-correct through sa pagbasa. Wala ako na abigin na re-read. Have a good day. God bless. Sa sunod ko nga sense ang sulat, ma-change name na ko. Haha. And by the way, tita, ari ako niya contact number, kag ang FB kung mag-contact ka na. Pero hindi ako basta-basta kasabat call kung ga-klase ako. Sa Saturday, ay i-move ko lang ang 2 p.m. ko nga class para sa interview. Again, Miss G, ang aton nga letter sender.
Well, Miss GB consents nga daw kapilya gid man sa imo, no? Ka-mischievous. Nga klase isang person, siguro na namian kagid nga mamikon or maybe mang suya-suya sa iban. Nga kabalo ka man mag-plastar. Okay, nga daw hindi man sila ma-offend. And especially inang imo nga suitor nga si Mr. B. Oy, by the way, mapathank you ko gali sa imo ha. Gin-send mo na diri ang imo nga contact number and at the same time ang imo nga FB account. So thank you very much. Magin reply man ako dira sa imo gin email diri and sang pag-reply ko na please know nga wala ko kakita nga ari na gali ang imo nga FB account. So that's why nga tinangayo pa ko. But then nakita ko ni siya, so sabihin ko, ay okay, ari na kali. But anyway, sige, makontak ako sa imo ha, Miss G. Paabuton mo lang ako niyo pag-contact sa imo. Kag nagapasalamat gid ako sa imo, nga siling mo. In everything that would happen sa life mo, especially sa love life mo, i-update mo gid kami. I-update mo ako diri sa KLP. So sige, magahulat kami, kag maga-expect gid kami sina. And at the same time, kung makaninang, well, why not, no? Di ba? Depende Depende sa imo dira, Miss G. So, good luck na lang sa imo nga love life. Di paano ka mo nga magdayunay ni Mr. B kay ti ginbasted mo naman to. But anyway, sige lang no? Siguro, wala pa nagabot ang Mr. Right para sa imo. So, good luck na lang sa kay Mr. Right. Kay gabay nga ti magsanto gid, magkita ay gid ang inyo nga banas nga duha. Thank you so much. Ginpayaho mo kami sa sininga hapon. 24 minutos na makaligad ang alas 2 sa hapon. Magabalik kay KLP. Kaupo si Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon. Balik kita agad-agad, that's good. 26 minutes after 2 o'clock, kaya ang mga importante ang kahibatan sa Plazuela de Iloilo sa subong nga semana tubtob Hulyo 17, 2022. On July 15, Biyernes, the Melodics Band ang magalingaw sa aton paagi sa variety of pop songs sa duha ka oras nga musical show sa Thank God It's Payday. Umpisa las 6 sa gabi. Sa Sabado, July 16, concert at the Plaza, ang aton paborito nga musical or weekend musical entertainment. It will rock our evening beginning at 6 p.m. sa 2 oras nga musical parade featuring your favorite rock songs together with Iloilo's best rock band, ang Binhi Band. Sa sining nga event, napulo ka Plazuela de Iloilo mugs are up for raffle sa tanan nga mga patrons. Pagka-Domingo nga adlaw, July 17, bukas ang ganahan sa Latolda sa tanan nga mag-a-attend sa regular Sunday Mass, las 11 sa aga. Kagkadungan sa Eucharistic celebration, pangamuyuan ta nga mangin mabakod kita sa aton pagtuo sa Ginoo sa pagatubang naton sa mga nagakatabo nga mga uncertainties sa aton nga kabuhi. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Sa mga busy natin dira nga mga friends, nga mga kabombo, budget conscious at the same time, nagapangita sa mabaklan sang pagkaon, easy access, kadto kita sa Chow to Go drive-thru kiosk sa atubang sang Plazuela de Iloilo. Chow to Go nagatanya gini sa barato nga pagkaon kag madasig nga labuton. Chow to Go,
Makabakal ka sa pagkaon nga hindi mo na kinahanglan pa nga magpanaog sa imong nga salakyan. So bisitahi ang mga Chow to Go kiosk sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue parking lot sang Plazuela di Iloilo. May mangganamit dira, may nang palang spice, oven by Alvel, Go-Go Dumplings by Food Pantry, Potato Corner, kag ang bago, Ava Amelia Cafe. For leasing inquiries, please contact Plazuela de Iloilo. Chow to Go drive-thru kiosks, budget-friendly, kag convenient, para lamang sa imo sa Plazuela de Iloilo. 28 minutos na, makaligad ang 2:00 sa hapon, and guess what? Siyempre, hindi pwede nga ma-miss niya. Ang isa sa mga episodes ng KLP, yan naman ang luyag diri ibubo sa ato ni Lola Amparing sa Santa Barbara. Dearest Tita Regine, maayong hapon tanan nga mga bomba personnel, ang audience, kag ilabi sa imo Tita Regine. Good afternoon, kid. Naluyag ako subong i-share sa imo ang akon mga hinablos kag mga apo sang dito ako sa Aganan, Pavia. Subong ari ako sa Santa Barbara sa akon man hinablos. Nasulat ko man sa imo sadto nga wala ako permanente nga ginaistaran halin sang pagdemolish sang akon puloy-an. Siling ko sa imo sang una nga ang pareho ko bilang pis-pis nga nagalupad-lupad nga kung diin nga sangasang kahoy nga hapunan didto na lang mahapon. Tita, sa Aganan ginpabuhatan ako sang akon hinablos sang akon kwarto. Tanan ko nga mga gamit ginsaylo didto halin pag-demolish sang akon puloy-an. Ang akon kwarto may jutay man nga salas para may balatunan ako kung may bisita ako. Sang April 11, pag-celebrate ko sang 93rd birthday, dito ko man hold sa ila sa Aganan. Abi mo tita, bisan wala ako dito, ginatinluan permi sang asawa sang ako nga hinablos. Wala gid ako istaway sa ila tanan. Ilabi na gid sa asawa kag duha ka lalaki nga anak nila. Wala sila sang katulong, pero ang two-story nga balay nila, tama gid katinlo, kag in order ang tanan. Very well arranged ang tanan-tanan nga mga pagkabutang sa sulod sang balay. Makita mo Tita Regine nga wala sa nagalinapta nga mga gamit. Bisan mga lalaki ang mga anak, pero ariglado ang kwarto. Ang magulang nga lalaki naging valedictorian sang pag-graduate niya sang una sa Pavia High School. Karon, naga-employ na siya sa Registrar's Office sa Pavia, kag mataas man ang iya pwesto. Ang isa ka utod, ma-first year high school pa lang. Tita kong hapon, dito ako sa ila, wala gid nila pagkalimti nga mag-bless sa akon. Maalam, mabuot, kag matinahuron pa sila nga duha. Ang youngest, permi ginapuno sang drinking water kag hot water ang akon mga suludlan. Wala na ako nagasugo sa ila, mapisan man sila. Tita Regine, kung dito ako sa ila, permi gid ako ginaasikaso nila tanan. Abi mo tita, sitting pretty ako, kay hindi sila luyag nga mag-obra ako. Wow, kaswerte sa imo lola. Siling nila, sulat-sulat ka lang kag magpamati sa radyo. Kung ano luyag ko nga sudaan, abi mo gina-prepare dayon sang asawa. Tama gid kapisan, kun aga maluto. Maluto dayon sang pamahaw. Pagkatapos manglaba, tapos maninlo sa sulod kag sa sagwa sang balay. Dugay-dugay, preparar naman sang panyaga. Abi mo, Tita Regine, pahuway-huway lang siya sa makadali sa udto. Dayon niya naman panahi, kag kun kaisa sa tapos panyapon, panahi naman. Balaan mo tita, modesta siya, kagkadamo-damo sang iya mga talahion. Ang mga school teachers uniform, siya man ang nagatahi. Tita Regine, ang akon iya nga hinablos, right hand man sang hinablos ko, diri nga may negosyo.
So tanan nga transactions, siya ang ginatulinan. Halos adlaw-adlaw diri siya sa Santa Barbara, kag sa city man. Tama man katandos sa sulod kag sa sagwa sang ila puloy-an. Nagabulig man sa asawa kun madamo ang lalabhan. May poultry man sa kilid sang ila balay. Madamo ang alaga niya nga mga pato, bibi kag mga native chickens. Ang itlog sang iyang alagang manok amo ang ginaluto sang iyang asawa kong umaga. Ang amon tinola, permi man native chicken. May nadumduman ako na sang una, pagbasa mo sang akong sulat, nahanungod sa pagdemolish ang akong puluyan, nga ang asawa sang hinablos ko nagadalagan, nga nagahibi nga siling niya iyay ginabasa ni Tita Regine ang sulat mo. Nagapamati man ako sadto, nga nagatululo man ang akong luha. Naluoy daw siya sa akon. You could just imagine nga almost 56 years ang stay ko sa amon nga lugar. Kagang ako ng mga fruit trees sadto, ready to be harvested. Abi mo tita, hindi napuslan ang fruit of my toil. Kung tani ginharvest anay ang mga bunga sang fruit trees antes gintapas tanan. Tita Regine, dumduman ko sadto ang sermon sa amon pari. Nga madamo ang imo salakyan, bisan tuwerka o goma, wala ka dalun. Kag madamo ang imo kawayanan, bisan bikil, wala ikaw dalun. Kun kuhaon ka na ni Lord Jesus. Subong, mga 200 square meters, bakante, kag wala man pulos. Kung naluoy sila kay auntie man nila ako, aral lang ako anay, mientras buhi ako, kati matandang matanda naman ako. Ang duha ko kaapo, permi nagasiling kung saan ako mabalik sa aganan. Sabat ko sa ila, kung may caregiver na si lola nila diri, ang asawa sang utod ko sadto nga nagpa-eskwela sa akon, halin sang high school, mag-college kag magmaestra. Siling ko gani sa ila nga duha, nga kada birthday party ko, didto ko man gina-celebrate sa ila. Di siling sang youngest son, lola ang paring, siling ni tatay, kung hindi ka nakalakat, dito ka sa amon. Kay saguron, kag di parahon. Namon ikaw, tatapon, hasta mapatay ikaw. Abi mo tita, do tigulang kung maghambal-hambal. Wala, gidhuya-huya. Bisan madamo ang nagapalamati. Abi mo tita, kung magsaka ako sa second floor sang ilabalay, ginadapit gid ako. Kay basi ko no makadanlog o basi mahulog ako. Siling niya pa nga, lola, hinay-hinay ka lang kung maglakat o magsaka. Sa ako nga pagstay sa ilabalay, wala gid ako mabatian nga sabtanay o baisay sa ilatanan. Malinong kag matawhay ang ila nga pagsinarayo. Kanami lang gid sang ila nga pagdala sang ila nga pamilya, Tita Regine. Nami lang gid no, ka very respectful, industrious, kag obedient ang ila kabataan. Nakailog sila sa ila lola and lolo, ang ila pamatasan. Sang buhi pa ang utod ko nga lola nila, good na good kaming duha. Kag abi mo, bisan 1 month lang nga hindi ako kapamasyar sa ila, gilayon ibili niya dayon nga makadto ako sa ila, kay nahidlaw na siya sa akon. Ang akon nga hinablos nga ini, amo permi ang nagadala sa akon sulat dira sa bombo. Siling niya, iyay, siguro natak-ana na si Tita Regine kabasa sa sulat mo. Sabat ko sa iya, siguro ikaw natak-an magdala sa bombo, hindi si Tita Regine. Tita Regine, kung tani i-close ko na akon kasaysayan, o galing, may nadumduman naman ako, parte sa mga hinablos ng akon bana. 3 sila nga mag-ulutod, puros babayi, sa Grand Plains. Balan mo tita, amo ini sila ang nagasustener sang akon nga groceries kada bulan. Up to the present, halin sang 1984, pagkapatay ni uncle nila, hasta subong, for almost 38 years na, rain or shine, wala gid untat ang padala o hatag sa akon sang groceries nga mga gatas, mga hot drinks, oatmeal, candies, biscuits, kag kung ano-ano pa.
Tama, gid sila ka generous, kag very thoughtful sa akon. Nga in spite nga wala na si uncle nila, kag ako tapik lang sa ila, ang eldest, very, very intelligent. Kagabi mo tita, she can write on any topic. Nadumduman ko pa, nasang una nag-interview siya sa kandidato sa Bombo Radio. Nag-retire na siya. Kaysang una, employed siya sa Bureau of Information. Medyo nalipat lang ako, kay balaan mo, Mascom. Ang iya bata, nag-teach man subong sa West, nga Mascom ang subject. Mga intelligent nga family tita. Aside from being a writer and speaker, tama man sila kabuot. Kag very loving, especially sa akon. Ang isa ka utod, nurse subong, head man sang baby care unit sa Dubai. Mataas man ang iya pwesto dito. Kung may packages nga padala sa ila, hindi man ako mawadaan. May akon man. Ang youngest nila, retired naman sa pagka-secretary sang St. Clement's ng una. Hindi ko lang malipatan nga sang wala pa sila nag-schooling. 3 sila, nagapakabit sang ila medya sa amon Christmas tree. Kung December 24 kag December 25, nagadinalagan sila magkuha. Kay abi nila, si Santa Claus ang nagabutang. Tita, I have to close now. Medyo nakapoy na ang kamot ko, kag malabo na ang akong mata. Here's my love, kisses, and regards to all. Pakibasa ng aking tula. Thank you, good luck, good health, God bless, Lola Amparing. Mabuti at wastong pag-uugali. Sanayin palagi ang wastong pag-uugali. Kahit saan ka man mananatili, kabutihan sa sarili pagsisikapan, maging maligaya kailanman. Taong nagpapasikat-sikat, hindi pumapansin sa mahihirap. Laging sarili tinitingnan, kaya wala siyang kaibigan. Kung ikaw ay napakabait, magkakaroon ng kasiyahan, sapagkat marami ang pumapansin, paroon parito ka kahit saan. Aanhin ang kayamanan, palibot mo, walang kaibigan. Pareho ka ng pulubi, saan-saan kaligayahan makamtan kung may kabutihan. Payo sa lahat na nakikinig, ugaliin ang mabuti at wastong pag-uugali. Darating ang mabuting kalusugan, tatagal ka sa buhay mo kailanman. Hindi binibili ang kabutihan, itanim palagi sa utak natin ang mabuti at wastong gawin upang kaligayahan darating. Katahimikan, kasiyahan, maaangkin kung natanim ang mabuting kaisipan. Itapon ang masamang isip natin. Di ka makalimutan kahit wala ka na. Huwag itanim sa puso masamang ugali. Kahit kaunting pagtingin, kung manggagaling sa kanya, nais kong lumigaya ka dahil sa tulong ko. Tayo ay mga tao lamang, awa ng Diyos ang kaligayahan. Palaging magmamahalan at magtutulungan sa lahat ng bagay na nangangailangan. Sana magustuhan mo, Tita Regine, at lahat na nakikinig sa programa mo ngayon. Salamat sa inyong lahat. Nagmamahal, Lola Amparing. Lola Amparing, base sa mga istorya mo diri, kaswerte-swerte sa imo. You are much blessed with people nga nagapalangga sa imo. And kung isipon naton, ang isa ka family nga ina, ang mga kabataan nga ina, nga nagasustento gali sa imo ever since, since 1984, sa side na iya sang imo nga husband. Kung isipon, tapik ka lang iya siling mo, but never did they fail nga magpadala sa imo sa mga groceries every month, no, based sa ilang pangako siguro, or based sa ilang na andan. Kanamigid, no, sinso dira alone makita naton ngati ginapalangga ikaw. And sa imo naman kaugalingon nga mga hinablos, even nga mga lalaki sila, pero ang pag-ulikid nila sa imo kanami ara ang respeto. Kagmasan mga lalaki sila, no, do na-impress kita. Nga you said, naanad sila, nga matinlo ang ilang pagsinarayo,
matinlo sa ilang panimalay, ang ila balay matinlo, ang ila kwarto matinlo. Siguro because of the mother, no? Nga daw wala man gapahuway sa panglimpyo sa sulod sang balay. Kaganami gid because may lugar ikaw dito sa ila, kagang ila imo nga kwarto gina-keep clean gid gali nila bisan nga wala ka didto, so ginatinduan ka nila kag kun ato ka man didto gina-look forward gid nila, no, nga makaupod kanila. And you are much blessed gid siya katama, Lola Amparing. So dapat panghaboy mo na mga got-got mo, mga lain mo sang buot. Sa iban mo nga mga kaparentihan, sa iban mo nga mga kinahablusan, nga siling mo, daw wala na gid nakadumdum sa imo. Iban mo mga paryente. Count na lang, no, the blessings and the people nga ara sa imo, naga-surround sa imo, naga-suporta sa imo, nagadumdum sa imo, and just pray to those, no, nga daw wala gid nakadumdum sa imo for whatever reason. So dapat balanse, and at the same time hindi lang kita, no, maghupot sang malain nga buot. Instead we say prayers para sa ila and be very thankful sa mga tawo nga ini nga amugid ang nagahakatag comfort, kasulhay kag pagtatap sa imo. Swerte ka gid kay may mga hinablos ikaw nga nagaamusin na sa imo. So salamat Lola Amparing, I am sure damo ka pa da, no, sang pwede nga ma-share sa imo nga kaban. So salamat gid for this afternoon. Paaboto lang namon kung ano pa gid ang imo nga ipalabuot diri sa amon. 44 minutos makalipas sa alas 2 sa hapon, magabalikan kay LP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert. 47 minutos makalipas ang alas 2, may gin-email diri sa aton last week nga sulat si Jay sang Pototan. Dear Tita Regine, Bayong hapon sa inyo, Tita Regine. Yari diri akong matuod nga ngalan, pero hindi na lang pagbasaha. Imbis, tawagan na lang ako sa ngalan nga si Jay. Tita, suguran ko ang akong nga pagsaysay. Natuhoy ini sa trahedya nga natabo sa amon nga pamilya. Nahanongo dini sa akong nga magulang. By the way, Tita,
Nag-uli lang ako diri sa amon sa December 12, 2021. Kay sa Manila ako tita nag-obra. Nag-uli ako bangod sa akon nga magulang nga nagamasakit. About tita, sa pagkakita ko sa iya, nagtulo gid ang akon nga mga luha. Kay nakita ko gid ang iya nga sitwasyon nga daw nabudlayan na gid siya. Kag puwerte na gid sa iya kaniwang. Balan mo tita, halos bala nagahapa na lang ini siya magtulog. Ipamangkot ko man si nanay ko kung ano gid ang natabo. Tisiling ni nanay, madugay naman kuno niya ini nga ginabatsyag. Madamo naman sang beses nga ginpabulong namon siya sa mga serwano nga ila kuno nga nakatuan. Apang sa mapati ka kag sa indi tita, pareho lang ang ilang nga ginahambal. Nga kuno ginhalitan ang amon magulang sang isa niya kaupod sa obra. Kaya ang sa pagkabalo namon tita, ma-resign na ni Tani ang amon niya magulang sa iya nga work. Kay that time, balaan mo nakapasar na siya sa board exam. Ti gusto niya na nga maghalin, kag mag-continue Tani sa iya nga profession, apang hindi iniluyag ko no sang iya kaupod sa obra nga maghalin siya. So gipa-check up man namon tita, apang wala man sang mihora. Ginatagan lang sa madamo nga bulong nga iya nga pagaimnon, apang wala man gihapon nag-ayo ang amon nga utod. Tub-tub nga naglala na gid ang iya nga pamatsyag tita. Halos na naghigda na lang siya, pero bala mo bala tita, hindi bala kitaya kung naghihigda kita. Bisan ano kaya nato nga himuon, pero siya bala halos nga nagahapa na lang gid siya. Kay ang hamba ko ni nanay, may ara sang nagatubo nga mga bukol-bukol sa iya nga lawas. Tapos nagalupok. Tapos tita pag kung maglupok na ko na ini, nagasaylo naman ini sa lain nga lugar sang iya nga lawas. Tubtub nga ang isa niya kabukol, didto gid mismo nagtubo sa likod niya banda, sa may spinal column ayon, sa likod. Pero tita, makita mo bala sa utod namon, nga pilit gid siya nga nagapakigbato. Anyway tita, baskog man actually siya magkaon. Tubtub, isa ka adlaw, ginapaliguan siya ni nanay. May isa ka tawo na nagsulod sa amon nga balay. Tita, kapitbahay lang man namon kag didto, way kabulo si nanay nga ginakwaan niya gali ang utod namon sang pictures or video samtang ginapaliguan ini ni nanay. So tub-tub, nga nabalaan na lang namon tita, nga gin-post niya gali ini sa Facebook, kag didto madamo na ang natingala, nagapinamangkot kung ano gid ang natabo sa amon nga utod. So sa wala namon ginapaabot tita Regine, tuod gid man gali no, ang hambal nila na kung maayo ka nga tawo sa imo man nga isig ka tawo, madamo gid ang handa nga magbulig. So dito na tita, nagsugod na ang mga bulig sa utod namon. Kag natigayon gid siya nga nadala sa hospital kag napa-check up kung ano gid bala ang matuod niya nga sakit. Tita, gin-admit kami December 23, 2021. Pero sa wala namon ginapaabot, halos nagdugay lang siya sang 8 ka adlaw sa hospital. December 30, 2021. Tita Regine. So ay ginapaabot, amo na tugali ang ulihi nga adlaw nga makaupod namon siya. Napatay gid ang amon nga magulang. Tubtub subong tita, daw halos hindi pa namon mabaton nga wala na siya sa amon. Halos adlaw-adlaw. Makita ko si nanay, nagahibi. Masakit man, pero kinahanglan namon nga batunon. So tubtub na lang diri, Tita Regine, basi ko nabudlayan ka na sa pagbasa. Madaming nga salamat. Ang tagpadala, si Jay sang Putotan. Well, Jay, we feel so sad nga amo nang natabo sa imong nga utod. I know, grabe nga blow ini sa inyo bilang iya nga pamilya.
May mga cases gid man no sa mga sakit nga kung kaisa hindi ma-detect, like napa-ultrasound mo na, napa-x-ray mo na, siling okay man, everything is normal, but yet sige gihapon daw wala alibyo ang ginabatsyag sang pasyente. And then later on may mara man cases nga ti ginabuksan, and then pagbuksan dito na makita na daw hindi nagali manami ang sitwasyon. Ang tama na gali kalala, no? So nagakagwa is open close, hindi na pagtandugon because mas mangin malala pagid kung tandugon na. So you see, ang sakising inyo nga utod kadasid 8 days lang gid, or basi wala man sang early detection sa iya, because ang ginapang mention nyo diri do kalabana, no, mga serwano kag daw isa lang gid ang ilang nga ginatumod nga ti kuno ginhalitan. Of course it's really different nga ginpalantaw gid ninyo sa doktor, ginpa-check up gid ninyo sa doktor. Siguro no kung basi ko na early ang inyong pagpalantaw, basi nasalbar pa ang iyang kabuhi. Although ti mahambal kita nga tapos na ato, wala na kita sa mahimo, wala na siya sa aton, pero sige lang para sa iba nga mga tagpalamati naton, it would really help nga mo na bala may early detection kung ano ang ginabatsyag, ipa-check up dayon sa doktor. Well, we understand gati isiling mo kung wala pang gin-post kag na balaan sang mga kakilala ninyo, kag dito nag-amat-amat na nga nagbululig, dito lang kag napa-hospital ninyo. Kasayang lang gid, no? Nga tani kon earlier nahimo ina sa nagabatsyag na siya umpisa, kung tani basi way kita kabalo. But well, cliche as it may sound, ang tanan nagakatabo for a reason. Kagbalaan gid nato ni nano. So basi amo na iya ang luyag nga matabo sang ato nga Ginoo, amo na ang pagka-design niya sang kabuhi sang inyo nga utod. And we understand nga ti kabudlay pa because December balat 2021 is pandemic, kag to grabe pa ang mga restrictions sa nga time. Basi ayhan nga ti may something to do man si COVID. But anyway, no, daw kabudlay, kung padalman pagid nato nina. Anyway, why naman kita gid sang may mahimo kay he is already gone. So, pangamuyuan na lang natin continuously that okay na siya sa iya nga pag-cross, and kamo naman sa amat-amat, totally mabaton gid ninyo, and you can just move forward. Thank you very much, kids, sa imo Jay, sa imo gin-share diri sa aton. And kabay ikaw, you can also move forward sa imo nga pagpangabuhi, minus ang imo nga magulang. Salamat, kids. 5 minutos bago magabot ang alas 3 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos ng kids sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa mga panakot sa aton mga linuto, dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Mga negosyo ang apektado sa pagtaas ng kasos ng COVID-19, ang Plazuela de Iloilo nagatanyag sa inyo sa The Green Tents. May siyam ka mga tents nga may kasangkaron ini 3x3 meters. Sampat gid sa inyong negosyo. Kag ini nga mga green tents ang nahamtang malapit sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Ini nga mga green tents ang perfect sa imong negosyo bangod sa open air setting sini para nga layo sa paglapta sang mga virus or sang COVID-19. For inquiries, palig nila mag-contact sa kay Feby o kay Michelle sa telephone numbers 0906 106
0936-489-5060. Pwede man sa 0936-489-2172. Plazuela de Iloilo. Together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Padayano naton ang pag-enjoy sa mga istorya, kalingawan naton kada hapon diri sa KLP and at the same time source sa aton nga mga motivations kag mga inspirasyon, mga guides sa aton nga pagpangabuhi, pinaagi sa mga ginashare nga istorya diri sa aton nga mga letter senders. So be a letter sender also diri sa kahapon lamang program, paki-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Oy, we miss the pictures. Paki-apid mga pictures when you send your stories. Pwede man isulat ang inyong mga istorya and then ipadala dayon care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Congratulations again sa imo, Miss G, for being our winner last week. Kag, mag-interview kita sa imo this coming Saturday. Mag-contact kami sa imo. Maraming salamat sa inyo tanan, mga kabombo, sa mga KLP lovers naton dira. Siyempre, balikay kita, boss. Sa gyapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God